pang tal-tal ni sa ato sini nga mga kandidato. Islan na si mga prescribed mga kabinan, no? Kaya the same time, na pangbutang sa mga sa mga designated common posters area. Sa barangay, sa pila ka mga lugar nga gi-designar sa Commission on Election mga kabinan, no? Baloon ta, sa inyo barangay, may mga designated dira nga common posters area nga lang dapat, no? Pinaka report karon ni Bombuando Burgos sa mga poster no, sa mga lokal nga makandidato daw mo gining masami nga makit-an nga nakasabit nakalansang sa mga puno sang kahoy mga kabanan. Di kada eleksyon mo na problema ta. Kada pag-abot sang kampanya na mo na problema ta. Pila na ka-eleksyon nagligad, pila na generasyon, pila na ka-administrasyon, pila na ka-kandidato nagliligad. Amo lang gyapon ang problema ta. Pangtapik sa nga puno sa kahoy nga gidumalian. Taltalon sa Operation Backlash, taltalon sa dinar. Pag dasong adlaw tapikan gyapon. Pagka after election ara gyapon madunot lang da. After election why na? Sunod ng mga 3 years election, amo magyapon nga problema. Balik-balik ang problema ta. Ngaman, kay wala sang may ginakasuhan. Pero kung may makasuhan, ay madubla na sila. Why may nakasuhan mo? Why mangin filean kaso? Naglapas ini pagsulundan. Nga di pwede. Kaya ito kasuguan ko sa sige kung basaho mo daw kakwanbla. Kasi mo daw kabagsik kinsing layin aton. Pero kung padalma musahon, ay aram natin nga penalty sini multa ko lang. Ang penalty sini amok lang ni. Ang penalidad, tuman kamagan. Iway gapon. Kay wala. Biskan mamag-an ang penalidad, wala man sa may nakasuhan, wala man sa may iimpluhan. May nakasuhan na kandidato na naglapas ang aton sini common poster area, naglapas ang aton sini kasaguan nga dapat hindi pag-ibutang sa mga puno ng kahoy. Why man? Sino nakasuhan, sino supporter na ganun? Why sa may nakasuhan until subong? Kahit si dalom da sing mando sang kumilik, nga kung makitaan ka na nabutang ka sang unprescribed, nga size sang campaign posters mo da, number 1, ikwao na imo atensyon. Ibalo nga hindi na pwede. Kakasada. Tingnan mo malanay mo, number 1, warning ka, pakakasi mo. Kung hindi mo pagkakason, ang kumilik ang makakas. Why dindang layeta? Kaya kung hindi mo pagkakason, ang kumilik makakas. Di pagkakas ko, why na? Puta please magbutang na daan niya, it's a clear violation sa atong kasaguan. Dapat pagkita mo da nga, ay, illegal. Pailan din kaso. Galing kayo may damo pa si mga silag na ba lang ako na, may mga damo pa si mga recubitos. Damo pa sang pwede nga mahimo. Siling ko tiway na, magamo na sulit-sulit yung problema, tagapot kada eleksyon. Ang mga insya sa gobyerno, daw kwa naman daw sulit-sulit man sila himo. Kada eleksyon, kaugtas ba? Hindi mo panapik sa puno sang kahoy, hindi paglaptan nyo sa poster, kay basura na. Hindi kada eleksyon naman ang problema ta. Wala akong masulbaran gihapon. Dason ng eleksyon, 2025, ano man gihapon problema ta? Ang mga posters sa mga puno sang kahoy. Hindi na ginhimo ta subong. Para next election, hindi na masulit mga problema. Sulit-sulit lang ta. Kaya waayos yung maginhimo nga tikang nga matap na ini. Kasi ko sa idalom sang atong kasuguan, kamag-an naman sa penalidad or may mga rekurso pa nga pwede mihimo nga hindi gilayon makasuhan ang mga natungdan. Manasalinta, di ba? Hindi gid pwede. Pero nga nahimo man sa iban. Anong himuon ta sini? Bantayan ta na karon makabinan oras na ton sa Bomboradyo Bacolod, oras 12 na sa ngugto. Gaydain News Center ta. Sulod na sa ato sini
Bombo Network News mga kabanan. Kadamo na kuno sang mga sang mga Pilipino naton nga sa Ukraine nga nagpa-reser na sa aton embahada dito sa Poland, kay embahada naton sa Russia gusto na magagwa galing kay iban to so far dito sa Ukraine. Why na to kan mo? Why na to biyahe ng aeroplano kay ginkuan to shutdown ng mga airport. Magwa ka sa Ukraine, travel ka by land pagkadto ka to sa mga border kay iping nga mga nasyon. By land naman travel. So mukhang delikado mag-travel ka. Kaya base ibala kung matalangan ka da sing kuan balas ang kanyon or balas ang tangke. Ari na ang baton Bombo News Center sa aton Bombo Network News. News Center Local kami. destinations maaari pang magdoble kapag ibinaba na ang Metro Manila sa Alert Level 1. Nasa 27 million pesos naman na halaga ng hinihinalang shabu nasamsam ng mga otoridad sa Zamboanga City. Ang sospek patay matapos umano'y manlaban sa otoridad. Sa sports balita naman, buena manong laro kanina ni NBA superstar James Harden sa bagong team nagbigay ng panalo sa Philadelphia Sixers laban naman sa Timberwolves. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Ilmaraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Ipinangangamba ngayon ng Pangulo ng Ukraine na lulusubin ng mga sundalo ng Russia ang kabisera ng Kiev ngayong gabi. Ito ay kasunod na rin ng mga pagsabog na gumimbal sa Kiev ang napaulat nitong umaga ng araw ng Sabado habang kumikilos papalapit ang Russian forces sa naturang lungsod. Ayon sa Ukrainian State Special Service, nagpapatuloy ngayon ang sagupaan ng magkabilang panig malapit sa CHP-6 power station ng Troyes, China District. Ilang mga sasakyan naman ang nawasak at nasunog na namataan sa may Permoy Avenue ng Kiev. Sinasabi naman ng Ukrainian forces na matagumpay nilang naitaboy ang mga Rusong sundalo sa may Black Sea City ng Mykolaiv. Samantala, nakikipag-areglo na rin si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa posible namang pagkakaroon ng ceasefire sa pagitan nila ng Russia sa kabila pa rin ito ng banta ng pagkubkob ng Russia sa kabisera ng Kiev nitong gabi ng Sabado. Ayon kay Presidential Spokesman Sergei Nikiforov, nakikipag-usap na ang Pangulo ng Ukraine sa Russian government para sa posibleng negosasyon sa gitna pa rin ng tensyon sa kanilang bansa. Tinatalakay na niya na magkabilang panig ang lugar at oras para sa negotiation process. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, pinatawan na rin ng Amerika ng sanctions si Russian President Vladimir Putin, iba pang mga Russian leaders dilan sa pag-atake ng Russia sa Ukraine. Ayon kay Treasury Secretary Janet Yellen, maliban kay Putin, pinatawan din ng sanctions sina Foreign Minister Sergey Lavrov, Defense Minister Sergey Shoigu at Chief of General Staff Valery Gerasimov. Sa isang statement, sinabi nito na nagkakaisa ang international allies at partners para matiyak na mapanagot ng Russia o ang Russia sa pamamagitan ng pagpatong ng matinding economic at diplomatic prize sa gitna na nagpapatuloy na pagsalaki nito sa Ukraine. Liban pa nito, papatawan din ng full blocking sanctions ang state-owned Russian Direct Investment Fund. O narito, nagpapataw din ng ang parusa ang iba't ibang mga bansa sa buong mundo laban sa Russia. O narito, ang European Union, Japan, Australia, New Zealand at Taiwan ay pare-parehong pinatawan ng bagong injunction o sanction ang Moscow dyan sa Russia bilang pagkondina sa naging paglusob ng militar nito. Sinabi ni European President Ursula von der Leyen at French President Emmanuel Macron na kabilang sa target ng kanilang mga ipapato na sanction ay ang financial, energy at transport sector ng Russia. Kabilang naman ang freezing of assets ng ilang Russian individuals at financial institutions habang ipagbabawal din ang exporting sa Russia mula sa bansang Japan. Ito ay naman sa ginawang pagkumpirma ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Ay naman kay Australian Prime Minister Scott Morrison, nakikipagtulungan na rin ang kabisera ng Australia na Canberra sa Estados Unidos sa pagpapato ng karagdagang pangparusa. Ito po naman sa mga mayayaman o oligarko dyan sa Russia. Inanunsyo naman ng Prime Minister ng New Zealand na si Jacinda Ardern na puputulin ng New Zealand ang pakipagkalakalan sa Russia at magpapatupad ng travel bans laban sa mga Russian officials
habang patuloy na nanawagan pa rin sa pagbabalik ng diplomatic dialogue upang maresolba ang krisis na ito. Sa bukod na hakbang ay naglabas din ang United States at United Kingdom na mas marami pang mga measures laban sa Russia. Layunin naman ang tinakdang parusa ng United Kingdom na exclude o ibaliwala mula sa United Kingdom financial system ang mga Russian banks. Inilagay na rin na sa pinakamataas na alerto ng North Atlantic Treaty Organization o NATO ang nasa 30 mga bansa na kanilang miyembro sa gitna ng patuloy na giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Iniulat ni Jens Stoltenberg, ang NATO Secretary General, nag-deploy na sila ng libong mga NATO Response Force mula sa Estados Unidos, Canada at mga European allies malapit sa Russia o eastern part. Mahigit din daw sa 100 mga fighter jets ang nakaposisyon na at mahigit din sa 100 mga barkong pandigma. Kasama na dyan ang mga aircraft carriers. Pakinggan natin ang pahayag ni Jens Stoltenberg, ang NATO Secretary General. Yesterday, NATO allies activated our defense plans. And as a result, we are deploying elements of the NATO response force. The United States, Canada, and European allies have deployed thousands of more troops to the eastern part of the alliance. We have over 100 jets at high alert operating in over 30 different locations, and over 120 ships from the high north to the Mediterranean, including 3 strike carrier groups. There must be no space for miscalculation or misunderstanding. We will do what it takes to protect and defend every ally and every inch of NATO territory. Bahagi yan ng pahayag ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg. Samantala, sa usapin naman ng mga overseas Filipino workers, marami pa rin mga Pilipino sa bansang Ukraine na nagdadalawang isip pa rin na lumikas sa kabila na nagpapatuloy na sagupaan sa Ukraine. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ibinahagi ng DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lo Ariola sa naging panayam ng Bombo Radyo na nasa 181 mga Pinoy mula sa mga humigit kumulang 300 mga Pilipino na nasa Ukraine. Nasa mahigit 40 namang mga Pinoy anya na nasa eastern city ng Lviv ang nag-alinlangan pa rin sumama sa sasagawang repatriation na umaasang matatapos din ang sagupaan sa pagitan ng Russia at Ukrainian forces. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang paghikayat ng DFA sa mga Filipino na nasa war zone area na magdesisyon na ring lumikas. Sinabi ni Ariola na ilang mga Pinoy na takot nang makipag-ugnayan sa DFA staff dahil sa baka raw pilitin silang pabalikin sa Pilipinas. Ilan kasi sa kanila ay may mga asawang Ukrainians na at mga anak tulad na lamang ng ilang nakapanayam ng Bombo Radio Philippines, habang yung iba naman ay domestic workers na nasa mas piniling manatili muna sa kanilang mga employers. Inamin din ng opisyal, maging ang pag-oobliga o mandatory evacuation sa mga kababayang Pilipino ay hindi raw sasapat. Samantala muna, sa iba pa nating mga balita, si Pangulong Duterte tiwalang magtutuloy-tuloy na rin daw ang pagbawi ng ekonomiya ng Pilipinas mula naman sa pagkakasadlak sa pandemya o krisis. May mga detalye pa nito si Bombo Raymond Dinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte na kanyang ayusin ang iba pang mga problema sa bansa kapag bago siya bumaba ng pwesto sa June 30 ngayong taon. Sinabi ni Pangulong Duterte kabilang dito yung ekonomiya na pinalugmok na ng COVID-19 pandemic. At sinabi ng Pangulo na sa kanyang nakikitang trend ngayon ay talagang on track sa pagbawi ng Pilipinas sa ekonomiya. At kasabay nito, kumpiyansa si Pangulong Duterte na malaki pa rin ang tiwala sa Pilipinas ng mga international financial institutions. Kasunod ito ng napanatili nating BBB ratings mula sa Fitch Ratings Agency. Sa panayam ni Secretary Martin Andanar, Duterte, sinabi ng Pangulo na nahulugan lamang ito na pwede pa tayong mapahiram o mapautang ulit kung kakailanganin pa ng pondo dahil nakikitang may kakayahan tayong magbayad. Magbibigay daan daw ito para may kayat ang mga investors na maglagak pa ng kapital o puhunan sa Pilipinas dahil alam nilang handa tayong tumanggap ng mga investments o negosyo. Ayon sa Pangulo, ibig sabihin nito ay kumpiyansa ang mga investors, kikita sila
kapag nagpasok ng negosyo sa Pilipinas. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. What is really very telling is that until now, yung grade natin is BBB. Sa rating sa Fitch, Standard & Poor, tapos A- po sa Japanese credit rating. Ibig sabihin ng BBB, pwede pa tayong maghiram. At marami pang magpahiram. Kung yan ang rating mo, BBB, we are still capable of borrowing. Pwede pa tayo nakiram, hindi pa sira. Pag bumaba yan, wala na magpahiram sa iyo kasi hindi ka na magkabayad. But sa awa ng Diyos, yung rating natin na BBB, pati yung sa Japanese, Japanese credit rating, yeah. A-. Tama, A-. Mataas po yun. Pataas yan. So, ibig sabihin, the country is still ready to accept investments that this is guaranteed. Alam mo, pumasok dito pera yan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Sa aking ang kinalalagyan na lugar dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Elmar, Bombo Eber, pagamat araw ng Sabado nga, tamang Pangulo na talagang ito, buhay na buhay. Yung mga negosyo dito, makita sa aking likuran, sa aking background, yung pila ng mga taxi na abala sila sa paghatid, pagsundo, pag-pick up ng mga pasero na pumapasok sa isang mall dito para mamili at mag-shopping. So talagang tamang Pangulo na kikita yung mga investor sa Pilipinas dahil sa ating mataas na consumption rate. Bombo Elmar, Bombo Eber. Yes, Bombo Elmar. Bobo Raymond, nabanggit mo yung buhay na buhay yung negosyo, no? Siguro, siguro kung pumasok na yung alert level 1, meron ka bang naulinigan dyan? Kasi ang IATF naman dyan sa Malacanang din yan eh. Kung kailan sila magdesisyon sa next nitong papatupad na level ng protocol sa Metro Manila, kung lalagay na ba tayo sa alert level 1 sa simula sa Marso 1, Bombo Raymond, how's that? Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Sinabi ni Acting Personal Spokesman Carlo Nograles ay sa pinakamalapit na araw ng 1 ng Marso. So inasahan natin na sa araw ng Lunes, February 28, i-anunsyo either si Secretary Nograles or si Pangulong Duterte o Secretary Duque mismo sa gaganapin na Talk to the People sa gabi ng Lunes, Bombo Elmar. So para bukas, kinabukasan ay Marso 1, epektibo na yung alert level 1. So yan yung inasahan na plantsahin pa daw over the weekend yung mga panuntunan din, mga bagong panuntunan ng alert level 1, Bombo Elmar. Bombo Raymond, natalakay mo kanina yung usapin kagabi ng Pangulong Duterte, yung magandang ekonomiya na hinaharap, pero hindi pa kasama dyan itong epekto nitong na-consider, kasi bago lamang itong giyera dyan sa Ukraine at ito krisis naman kasama itong Russia. Natalakay ba ng Pangulo kagabi yung krisis na yan doon sa naturan na mga lugar sa Europa, Bombo Raymond? Well, hindi pa. Parang maaga itong tape o pre-recorded ni Secretary Andanar, Bombo Elmar. So, hindi pa factored in, hindi pa naipasama yung impact ng krisis o giyera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine, Bombo Elmar. So tingnan natin dahil yun nga, malaki ang magiging impact ito. Damay-damay tayo dito sa usapin ng ekonomiya, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Ingat kayo dyan. Okay, so live and direct dito sa lungsod ng Maynila. Bombo Raymond, inasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, handa umanong tumulong ang Department of National Defense o DND sa mga ahensyang namamahala para sa paglikas sa mga Pilipinong nasa Ukraine ngayon. Sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na masusinang sinusubaybayan ng kagawaran ang sitwasyon sa Ukraine. Sa datos nga ng Department of Foreign Affairs o DFA na siyang nangunguna ngayon sa pag-aasikaso ng repatriation ng mga kababayan nating Pilipino na nasa nasabing bansa, nasa 181 ang bilang ng mga Pinoy na kanilang naitatalang nasa Ukraine. Samantala, nasa 37 naman ang papunta sa Lviv na target naman na ilikas din. Tinatayang nasa kabuang nasa 380 na mga Pinoy ang naiipit ngayon sa kaguluhan sa Ukraine at may iilan na rin na nakauwi sa bansa habang ang iba naman ay lumikas kasama ng kanilang mga amo.
Samantala naman, sa iba nating mga balita, nananawagan sa pamahalaan ang ilang mga medical expert na palakasin pa ang defense ability ng chemical, biological, nuclear, and explosive ng Pilipinas sa gitna na rin ng patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ni dating Philippine General Hospital Director at Health Undersecretary Dr. Juan Maria Pablo na Ñangas na hindi niya alam kung ang Maynila ba ay magkasagawa ng anumang pagkasanay sa seaborne defense exercises. Ibinahagi ito ng dating Health Secretary matapos itong sabihin ang potensyal na senaryo na mula sa Russia at Ukrainian war ay kinabibilangan ng pagsalakay ng mga Chino rin sa Taiwan kung sakali at ang malayong posibilidad na hidwaan sa pagitan ng Maynila at Beijing. Sa kanyang pahayag, halimbawa nito ang Partner Readiness and Emergency Program ng Amerika na may sariling sangay na turang programa na nagpapayo sa federal at state authorities sa public health at medical aspect ng seaborne preparedness and response. Binigyan din naman ni Ñangas na mahalaga para sa Metro Manila na bumuo at ng sarili nitong pangkat ng mga subject matter experts na makakapagbigay ng agarang gabay at payo sa kung paano haharapin itong mga naturang insidente. Tanging implementasyon lamang nito nakikitang problema para sa paghahanda ng Pilipinas para sa seaborne defense. Samantala, sinabi naman ng National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Teodoro Herbosa na nagsagawa na nga ng inisyatibang iba't ibang sektor ng pamahalaan upang mapabuti pa ang depensa ng bansa. Ngunit sinabi nito na nasa kabilang nito ay natiling uncoordinated pa rin ang kanya namang pag-amin. Sa iba nating balita, mga airline companies nagdagdag pa ng mga biyahe sa mga local destinations. May buong detalye si Bombo Dennis Amito. Dumami pa, Bombo Elmar, Bombo Ever, ang mga pinalilipad na mga eroplano para sa iba't ibang destinasyon sa ating bansa. Kasunod na rin yan ang unti-unti ng pagluwag ng mga health protocol sa iba't ibang dako ng ating bansa. At lumalabas dito kasi sa mga initial na data na pinagbabatayan din naman ng IATF na mababa na ang mga kaso ng hawaan sa naturang mga lugar kaya't mas maluwag na yung pagtanggap ng mga bisita sa iba't ibang lugar. Lalo na yung mga nanggagaling sa Metro Manila dahil tayo naman ay kumbaga looming na para sa alert level number 1 status na lamang sa mga susunod na araw o lalo na pagpasok ng buwan ng Marso. At yung dating biyahe sa Boracay na paisa-isa, 2, 5, o ngayon, Bombo Elmar, 15 biyahe na ang lumilipad sa naturang lokasyon para sa mga turista at yung papasok at palabas ng naturang lugar at hindi lamang sa isang airline company kundi halos lahat na ng airline companies nagdagdag na ng kanilang mga biyahe sa nakalipas na mga araw. Ayon nga dito sa pahayag ni Cielo Villaluna ng Philippine Airlines, may mga hakbang pa silang ginagawa at kung sakasakali magiging alert level 1 baka daw madoble pa yung kanilang pinalilipad ng aeroplano. Ganun din ang saloobin dito ng Cebu Pacific sa kanilang naging abiso. At yung AirAsia, may mga development din Bombo Elmar, nagdagdag na rin sila ng mga biyahe sa Visayas at Mindanao na mga dati ay hindi nagagamit na mga ruta dahil nga dito sa mga higpit na mga health protocols. So inaasahan by March, mas marami pa at posibleng madoble pa yung bilang ng mga domestic flights. At maliban dyan, tinatrabaho na rin yung para sa international travels. Kaya malaking bagay umano ito, yung mga papasok lalo na ng mga turista galing sa iba't ibang lugar na hindi naman mataas ang kaso ng hawaan ng COVID-19. Bombo Elmar? Bombo Dennis, parang time nito kasi papunta na tayo doon sa mga summer season, yung mga pagbabakasyon at mapalakas yung local tourism natin. Bombo Dennis, kung sa local o domestic ay lumalakas, dumarami ang flights, what about sa international flights sa Bombo Dennis? Ganun na rin ang trend, Bombo Elmar. Pagpasok ng buwan ng Marso, mas maluwag at madaragdagan pa. May mga commitment na, may mga kumuha na ng kanilang reservation nitong nakalipas na mga linggo at ayon naman sa Department of Tourism ay nanggagaling yan karamihan dyan sa mga karating nating bansa pa lamang. Pero may mga kumbaga interesado rin galing sa bahagi ng Europa at Estados Unidos na patungo na dito sa ating bansa. May mga schedule na hindi lamang ito para dyan sa mga pasyalan kundi maging dun sa mga hotel na kanilang tutuluyan ay malaking bagay, Bombo Elmar, para mapalakas natin unti-unti ang ating yung turismo ng ating bansa, lalo na dito sa mga dumarating na mga kababayan natin na kumbaga
balik bansa, tapos nakahikayat pa sila ng mga dayuhan para mamasyal din at i-enjoy yung magagandang pasyalan ng Pilipinas. Sige, maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, ang Supreme Court ay patuloy sa kanyang programa din sila para naman sa mga nagnanais na maging bagong mga abogado. Lalo't ngayon ay umiral pa rin ang pandemya. Yung kanilang mga susunod na hakbang. Kumusta dyan sa lungsod ng Manila Supreme Court, Bombo Gerald? Yes, Bombo Elmar, Bombo Everly, bukas daw itong Supreme Court na isagawa pa rin itong tinatawag ng digitalized format ng susunod na bar examinations kahit tapos na itong pandemic, yung mga susunod na years na yan. Kasabay dito ay hinimok ngayon ni Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo itong akadim na samantalahin at i-adapt itong technological advancements. Sa speech nga ni Gesmundo sa hybrid formal launching nitong Legal Education Advancement Program o LEAP ng Legal Education Board dito sa isang hotel sa Manila pa rin, ay nanawagan din si Gesmundo sa mga akadim na suportahan ang pagnanais ng kataas-taasang hukuman na digital transformation. Ito ay kasunod na rin ng matagumpay na kauna-unahang localized at automated bar examination. Nakikita naman daw ni Justice Ramon Paul Hernando, itong chairperson ng Committee on Bar Reform, na isang hakbang ang Legal Education Advancement Program para sa academic focus at siyang magiging gabay sa mga susunod na bar exam, lalo na nasa modernong panahon na rin ang mga susunod na isasagawang mga bar examination dito sa bansa. Ang chair ng 2022 bar examinations ay si Justice Alfredo Benjamin Caguiwa at itong isinagawang bar examination itong buwan lamang ng Marso at itong Pebrero, Bombo Elmar, ay naging matagumpay yan. Ay naman kay bar chair person itong si Associate Justice Barvic Leonen. So ito ngayon yung pinupurso nila, itong talagang digitalization at localized bar examination, Bombo Elmar. Bombo Gerald, meron bang impormasyon kung kailan ilalabas ng Supreme Court ang resulta ng bar examination? Dahil dito natin makikita, at least panukat natin kung naging epektibo. At first time naging naging regional yung mga examination ng nakalipas na buwan, Bombo Gerald. How's that? Oo, tama ka dyan, Bombo Elmar. Hindi lamang itong resulta or itong mga nakapasa yung aabangan ngayon. Since digitalize ang sinabi dyan ni Justice Leonen, ay posibleng mas mapaaga pa yung paglalabas ng bar examination. So wala pang ibinibigay na petsa, Bombo Elmar, kung kailan. Pero noong mga nakaraang mga bar examination, November yung bar examination, Mayo na inilalabas. Tignan natin ngayon kung mas maiksi nga ba yung paglalabas ng mga resulta ng bar examination at kung ilan yung nakapasa, dahil itong bar examination, isa ito sa mga pinakamarami ngayon na bar examination, yung mga nag-take, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa Supreme Court sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald, di ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala pa ang mababa naman na positivity rate ng COVID-19 sa NCR, dapat munang maabot bago ipatupad ang Alert Level 1 ayon yan sa mga eksperto. May detalye pa ang Star FM Manila. Pababain muna ang positivity rate o antas ng mga nagpupositibo sa sakit na COVID-19 bago tuluyang ipatupad ang Alert Level 1 sa buong Metro Manila. Ito ang mungkahi ng ilang eksperto mula sa University of the Philippines Pandemic Response Team na nagsasabing mas makakabuti sa Capital Region na pababain pa ang kasalukuyang 5.6% na positivity rate ng bansa. Batay sa benchmark level ng World Health Organization o WHO na 5%, nangangahulugang kontrolado na ang galaw ng virus kapag nasa 5% o mas mababa pa ang positivity rate. Sa lagay ng Pilipinas, ang higit 5% daw ang dahilan kung bakit hindi raw bumababa pa sa 1,000 kaso ang sakit na naitatala kada araw. Kung titignan daw ang hospitalization, marami pa rin ang mga nasa intensive care unit o ICU dahil sa COVID-19. Mahirap pa raw makita sa ngayon ang pagbaba ng mga kaso sa 1,000, ngunit maaring sa mga susunod na linggo ay
makakapagtala na raw ng mas mababang kaso. Sa kasalukuyan ay inihahanda na ang guidelines para sa bagong alert level na nakataktang i-anunsyo ngayong araw. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, doon naman sa Zamboanga City, abay, milyong-milyong pisong halaga ng nilalang shabu na kumpiska ng mga otoridad. Nasa linya Star FM Zamboanga. Patay ang isang lalaki matapos manlaban sa mga otoridad sa isinagawang bypass operation sa Barangay Maasin, Zamboanga City kagabi, Pebrero 25, dakong alas 11 ng gabi. Umabot ng 27 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad na may bigat na 4 na kilo. Target ng mga otoridad ang suspect na si Purity J. Taraji alias Bossing Pilipino o mas kilala bilang Dipo, kung saan ito ay nanlaban sa mga otoridad na nagresulta sa kanyang pagkasawi. 5 naman sa kasamahan nitong mga sospek ang naaresto, habang sugatan din ng isang miyembro ng operatiba sa nangyaring shootout na agad namang dinala sa ospital. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Danny para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa ang paglalaro naman ng mga bata ng posporo, sanhi daw ng isang sunog na nangyari sa Cebu na ikinaresulta naman ng pagkatupok ng 50 kabahayan. May update dyan ng Star FM Cebu. Naging sanhi pa sa nangyaring sunog ang paglalaro ng mga bata ng posporo, kung saan apektado ang aabot sa 100 pamilya o 250 na individual sa barangay Sambag 2 nitong lungsod ng Cebu. Nagsimula pa ang sunog sa bahay ng isang kinilalang si Narcisa Porlasin. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na naglalaro ng posporo ang mga bata sa ikatlong palapag ng bahay. Tumagal ng humigit kumulang 1 oras ang sunog at hindi bababa sa 50 kabahayan ang natupok ng apoy. Natanggap ng Cebu City Fire Office ang alarma alas 2:42 ng hapon at itinaas sa first alarm makalipas ang ilang minuto. Nakontrol naman ang sunog alas 3:33 ng hapon. Mabilis pang kumalat ang apoy dahil magkatabi lang ang mga kabahayan sa lugar at gawa sa light materials. Tinataya namang aabot sa 1.3 million pesos ang pinsalang iniwan sa nangyaring sunog. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa, kamustahin naman natin ang kalagayan ng ating mga kababayang Pinoy sa Russia dahil mayroon pa nga mga hindi na umano makapagpadala ng pera sa Pilipinas dahil kansilado na rin ang international banking system doon, dulat na rin ang economic sanctions na ipinataw sa Russia. May napanayam ang Bombo Radyo Kawayan. Nararamdaman na rin ng mga overseas Filipino workers o OFWs ang pinapatupad na economic sanctions ng iba't ibang mga bansa sa Russia dahil sa pag-atake sa Ukraine. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag ni Alma Arcilla, isang OFW sa Russia, na maging ang mga Pilipino sa Russia ay nagpanik din at pumila sa bangko para mag-withdraw ng pera. Ito ay makarang kumalat ang balita na hindi na maglalabas ng pera ang Bank of Russia. Sa ngayon anya ay hindi na makapagpadala ng pera ang mga OFW sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas dahil pansamantalang kinansela ang international banking system sa nasabing bansa. Inasahan na rin nilang magsara ang mga bangko sa Russia dahil sa pag-atake sa Ukraine, kaya't inabisuan na rin nila ang kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Magpupulong ang Filipino community sa Russia sa araw ng Linggo upang pag-usapan ang kailang suliranin sa ngayon. Pumipilaan niya mga OFW na mag-withdraw sa mga ATM booth, ngunit nagkakaubusan na ng pera sa machine at limitado rin na maaring ma-withdraw. May mga lumabas na mga photos na advisory from bank na hindi na po magre-release ng pera ang Bank of Russia. So kaya po nagpanik ang mga mamamayan, lalo na pong OFW. And then ngayon po, tinry po namin na mag-send through digital online remittance. So sa aming tatlong pinapadalan, example po yung Western tsaka yung PaySend, hindi na po talaga. Ang nakalagay po doon is internationally temporary closed. So nakakalungkot po para sa side namin kasi po syempre nag-aalala po kami para sa aming pamilya at yun po yung way of namin transferring money to Philippines. So ngayon po hindi po namin alam kung kailan po siya magre-resume
or kung kailan po siya babalik sa normal. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Sa NBA, tinambakan ngayon ang Philadelphia Sixers sa buhay naman ng laro ng kanilang bagong player na si James Harden ang Minnesota Timberwolves sa score na 133-102. Ito ang unang laro ni Harden mula nang makuha na ang Sixers sa Brooklyn Nets. Sa kanyang debut game, agad na nagpakitang gilas si Harden na magbuhos ng 27 points, 12 assists at 8 rebounds para iposte ng Sixers ay ka-36 na panalo ngayong season. Sinuportahan naman si Harden ang big man ng Sixers na si Joel Embiid na may 34 points at 10 rebounds. Sa first quarter pa lamang, dinumina ng laro ni Embiid. Itong kanilang laban kanina, sinasabing lalo umano naging deadly ngayon ang Sixers dahil sa pagpasok na rin ng dating MVP na si Harden. Umangat naman sa ikatlong pwesto ang Sixers ngayon sa NBA ranking sa Eastern Conference. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News sa noontime edition. Balikan lamang natin ang mga headlines. Sa international news, puspusan pa rin ngayon ang pag-usad ng mga Russian na troops dyan po naman sa kabisera na ng Kiev, dyan sa Ukraine. Kaya nangangamba rito ang presidente ng Ukraine na Zelensky na baka ngayong gabi ay tuloy nang pasukin ang kanilang sentro ng kanilang bansa. Ang US naman pinatawan na rin ng sanctions si Russian President Putin at iba pang mga Russian leaders. Ilan pang mga Pinoy na may pamilya sa Ukraine nagdadalawang isip pa ring lumikas sa Ukraine sa kabilang nagpapatuloy na natura namang gyera ayon sa DFA. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman tiwalang magtutuloy-tuloy na ang pagbawi ng ekonomiya ng bansa mula sa pandemya at ikinagalak din ang magagandang pagtaya ng mga international financial institutions sa economic performance ng bansa. Samantala naman, airline companies nagdagdag pa ng mga biyahe sa mga local destinations. Maaari pang madoble kapag ibinaba ang Metro Manila's Alert Level 1. 27 million pesos naman na halaga ng hinihinalang shabu nasamsam ng mga otoridad sa Zamboanga City. Ang suspect patay matapos umanong manlaban sa otoridad. Sa sports balita naman, buena manong laro ng NBA superstar James Harden abay sa kanyang bagong team nagbigay ng panalo sa Philadelphia Sixers laban naman sa Timberwolves kanina. At live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Inyo na ba tayo makabilang ng Bombo Network News sa mga nagapauna ka mga minute ng mga balita national kikbalita iya sa palibot sa kalibutan. Pagbalik sa inyo, natutunan ito, katapila natin ka mga lokal nga talakayan, lokal nga misyo ka lokal nga mga balita, especially pagbalik ka ron, check upon ta naman natin sila nga mga Pilipino ya dito sa may Hong Kong, no? Kaya sa balaan natin na terrible man karon ang liwat nga pagsakas ang kaso dito ya sa Hong Kong sa COVID. May mga Pilipino nakita nga napektuhan naman sa latest nga surge sang COVID-19. No? Pagbalik ta karon kaon ta isa naton kay Longgo nga kuan nga correspondent dito sa Hong Kong. Kamusta sila mga Pilipino? Kamusta nang kaso sa COVID dito ya sa Hong Kong mga kabinan. Ay natanan na, aton panabalikan, makaligan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo!
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy o balaan nga Espiritu Santo. Sa nagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan. Ang mga Lord, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalabay sa takda ng alas 12 sa Ugto. This time kami natin nakaschedule nga pag-interview sa isa natin ka taga Negros, no? Nga ato karon sa Hong Kong, no? Kaya balanta naman sa since last week, no? Grabe man ang kaso sa Hong Kong, no? Nag-surge luwat ang kaso sa COVID-19 diretso sa Pilipinas, nag-amat-amat na kita kanubo. Dito sa Hong Kong, liwat ng mga nagtimbuok. May mga Filipino na kita ang mga kauturan dito sa Hong Kong. Si Portis, sinigay na sobra to 50. Kalakip sa sining nagkuha naman, tapika naman sa kaso sa COVID-19. Balat naman sa Hong Kong, damo kita dala ang mga Pilipino, perkiwente mga Pinay, mga OFW, no? Mga domestic helper. Radas Pinay, kadamo daw. Iba natin nga mga kauturan ng Pilipino sa Hong Kong, tag 20 anyos, tag 15 anyos na dala nga nag-serbisyo as mga domestic helper sa Hong Kong, no? Sa karon, kung ato ning aton isa man ka singko taga Negros, taga Silay, doctorate classmate tagin sa high school, no? Si Ma'am Bebelin Isiki, no? Nga mga 18 years naman, no? Nga trabaho dito sa Hong Kong so far sa employer, president employer karon nga kuan gid taga Hong Kong Hong Kong citizen gid, mga 14 years naman siya nga naga serbisyo. Kaya okay mo ko nang employers bong, no? Wag gid problema kasi bagay
malawig ka serbisyo sining employer ko na hindi man mayong pagtatarasimo, no? Kamustahon ta sila kasi siyempre concern man kita dre, no? Kung concern kita sa mga Pilipino sa Ukraine subong, diri sa aton nga mga Pinoy sa Hong Kong ma-concern man kita gyapon kasi nato ti liwat naman to nga nagamot paano nga nag-surge naman liwat ang COVID-19 sa Hong Kong, no? Ti makuan sa bla may mga restriction naman ginapatuman, ibalonta, no? Para at least mangin husto aton nga impormasyon, ibalonta karon, no? So pekli niya kuan ta nagkaroon ato sining kwanta niya, makabig ta na ni isa sa mga international correspondent naton sa Hong Kong, no? Si Ma'am Bebelin Isiki, no? From Silaya, classmate na niya sa high school. Ma'am Bebelin, mayong hapon or mayong ugto, dira sa Hong Kong, live ka dira kon sa Bombo Hanay sa ugto, Bombo Dennis ang imo sinikopod, Ma'am Bebelin. Mayong hapon, Bombo Dennis, kag sa tanan dira nga sa Bombo Radio mayong hapon, sa taga Silay mayong hapon. Sige, salamat gid ma'am sa imo sining chimpo, no? At least no, from now on, so good subok, ikaw na isa sa mga international correspondent namo, no? Para particularmente dira sa kwan sa Hong Kong, no? So Ma'am Bebelin subong, no, kay nabalaton since 2 weeks ago guro more than, no, do nag-surge naman liwat dirang kaso sa COVID sa Hong Kong. Sa subong kamusta daw mga impormasyon dira? Kamusta mga Pilipino naton dira nga makaturan kay may mga report nga may mga madamo naman mga Pinoy nga liwat naman natapikan sining pag-surge sang COVID. As of today, Ma'am Bebelin, kamusta ang sitwasyon dira sa Hong Kong? Damo pagyapon kaso sang COVID? Oo, damo sang kagapon mga 10,100. Sa lang kadlaw? Oo, one day lang na. Tapos pero magwa ka sa sagwa, okay gid. Normal ang mga tao dito sa aga damo. Pero sa hapon, temprano ga-close. Amo na siya ang pinakadamo gid permi tawo market. Mga helper man. Mga wala sang senior, sang sige ang mga senior sige gwa, wala sang limit. Tapos inang may lang kami live home safe. Kinanglan i-tap mo na siya. Kay kun may sugata ka kisa nga pulis, inang gina-check nila. Kung wala ka na, mamulta ka 5,000 Hong Kong. Amo na siya ang nila, ang gina-stricto gid. Okay. Tapos nabiskan kami, ako tapos nako hasta booster, pero kinanglan safe kagid perme. Ang mga mask namon, very close man na siya. Tapos always lang sang sanitizer, alcohol. Kasi mga amo ko, wala di gani subong ato sa dalom. Ga walking. Hindi siya siling stricto gida ng despite sining kadamon sing kaso, okay lang dayo gyapon. Why siling tabi nga may mga lockdown or di ka mo kagwa sa balay, di ka mo kadto sa mga department store, okay lang gyapon niya. Pwede gid anytime makagwa. Oo, may ara man lockdown sa damo na gid nga mga kaso nga building gina-lockdown nila tapos antigen na para nga dasig hindi na subong swab test. Tapos no? pwede ka mo ka bakal parehas di samo ko isa kami ka pamilya mabakal sila sang antigen tapos kami na lang maano samon kaugalingon i-check. Self mo na lang siyang Oo. Ma'am Bebelin, ining mga kaso as mentioned mo kapon 10,000, no? So ini mga kaso, ini mga pasyente, ning mga like may mga simptomas ini sila kung magsilingat ginutok da mga ospital na no. Dakadamaan sining mga kaso adlaw-adlaw ara ginadala sa ospital or iba ni asymptomatic anong sitwasyon nila? Ara nang ginabutang gid sila sa quarantine facilities. Oo, inang tapos nagdugang pagid sila subong hotel, nga duwa ka hotel para lang nasa helper nga para i-quarantine basta positive ka, wa ka gid dayon ka gid sang gobyerno.
ng i-quarantine. Okay. Sa amon di ng 11 ang positive. Pero ginakwa man nila, ginadala sa facilities. Okay. Tapos ang una may isa lang di nga positive, gina-lockdown. Subong wala na. Napabayaan na lang kamo basta isa ka pamilya perme lang kamo perme mag-check sang inyong nga swab test na. Okay. So, yung ginadala sa ospital, abo ning may mga dalala nga may mga symptoms sabi, although medyo lala ilang kondisyon ang ginadala sa ospital? Hindi man tanan ang ginadala ang iban asymptomatic. Okay. Pero nadala gina sila hindi ang sa ospital mga mga lala. Pero ang sa quarantine house, quarantine home, inang daw mga asymptomatic lang na. Okay. For 7 days ka lang na ta. Quarantine Tapos after 7 days kung mag-negative ka na pwede ka na makagawa. Pwede ka nakagwa. Tapos depende naman sa amo kung batonon ka. Mo naman nagaling ang problema. Kung hindi ka batonon sa amo, terminate ka. Wala ka na obra. Nung magwa mo dabi, like sa mga utod naton nga mga Pinoy kiti isang ligad may report kita sobra 50 ka mga Filipino der sa Hong Kong ang alakip siling latest nga surge ang kaso. Tipo sila kung di sa batonon balik sa ilamo puli sa Pilipinas Oo, pero ang uwa subong ga bulig samon. Ga may sila may ginahatag nga daw home for the helper. Pero na siya inang quarantine facilities man nga sa mga positive. Tapos ang uwa na naga-support tanan. Amo na siya subong. So, Nami man wala man kami napabayaan. Okay. So yung latest nga mga pasyente sa COVID-19, may mga tigulang, kabataan, elderly, may mga edad, ning ilang age bracket mostly? May ara 8 months Chinese. Okay. May ara 8 months, may ara man tag 5 years old, may ara 7 years old. May mga tigulang. Ang mga tigulang niya damo-damo gidya Okay. Kag tapos parehas man da nga sa aton mayo na lang gani kay nagapati bala nagapalamati diregali damo-damo pa wala mabaksin. Oy, damo pa taga Hong Kong, especially. Ay, kadamo-damo. Okay. Mga Hong Kong national gid, Hong Kong citizens gid. Oo. Anong rason nila nga wala pa sila nagpabakuna kay kalawig naman 2 years May mga na? sakit, may mga masakit kuno, may Okay. mga amuni. Anay subong stricto na kung wala ka baksin, hindi ka kasulod sa McDonald's, sa mall, sa Sa malls. eskwelahan, sa office. Okay. Amo na siya. Siti mostly sumunguro bakunado na ang mga mga taga Hong Kong, mga citizens gidaya. Oo, halos kay stricto na subong. Ginaano na gid. Kamo- Gina-strictuan na gid. Kamo nga mga Pilipino daya mga Pinoy dabi nga nagalobra sa Hong Kong like si imo fully vaccinated ka na? Okay. Booster na. Okay, tayo dumayo na. So sa kalawigon mo sa Hong Kong since nga nag-pandemic, 2 years siguro masulosobra na nakakaso ka, nagka-positive ka man, Ma'am Bibilin? Wala gid? gid ko wala ko kagi positive. Pero kagi lang ko swab test kay nag-shopping kami naglagaw-lagaw sa mall. Tapos may live home safe. Di kun may positive na to nga natabuan mo, i-trace ka na sang gobyerno, i-message ka na nila nga mapaswab test ka. Okay. Timay lang pag swab test mo, nagligatiman. Okay man kay wala man kamay na batsyag mo. Pero may kilala ka nga mga Pilipino nga nagka-positive since nga nag-pandemic? Oo, mga upod ko sa simbahan. Okay. Kadamo sa ila. Inanggaling kay mga amo, mga nami man. Igi na supportaran gid sila sang ila amo. Hasta nga mag-ayos sila. Tapos pabalik sa ila balay. Subong gabi pang as of today, hambal mo as of kahapon, mga 10,000 pa. Oo, gadugang. Subong wala ka pa kukano sang report. So do wala gid ganubo since last 2 weeks, sige lang saka. Wala gasaka gid siya nga gasaka subong. Busing yun surge Amo siya gyapon. Oo. Di ka mo dira
nga mga Pilipino, di ba, kung during siyang break time nyo or during yung day off, Holiday. kamuda, galagaw-lagaw. So, inigin na pasugtan pa nagyapon na magtipon-tipon. Wala na. Why na? Depende sa amo. Hmm. Nang daw halos kami tanan wala kami ginapagwa. Mag-day off Diretso ka mo. obra Okay. ka na lang obra. Oh, Pero ano na siya, another na siya nga daw part-time bala. with pay na yan. Ginabayran. Oo. May kung Double pay. day off mo subong, kung hindi ka pag sing amo mo, kaya basta matapikan nun sila, obra ka lang da sa balay nila, another nga bayad with pay. Double pay. Okay, timayo man na, no? At least, okay man na, Pero at least sa safe iban, ka mo. sa iban hindi. Ting iba niya guro nga amo, kung depende sa amo. Imo Depende employer sa amo. daya, ma'am, is Hong Kong citizen yun na yan, no? Oo. Okay, dugay ka na Mga sila. mayo gid batasan. Nga pila ka Swerte nakatuig. man sang Ginoo. Mga pila ka nakatuig nga serbisyo sila. Sa dere 14 years. Sa sina mo nga employer, subong amo mo Oo. subong. Bola Oo. bigla-wig nagli. At 14 mayo years. man, at least mayo man nga, kung mayo man employer mo, at least daw okay mas na tratar sa inyo dira, no? So mga far, mabuot kay sila mo Christian. okay, no? Te daw okay gyang tratasyon nila, no? Buot. Oh, buot. So far subong ano pa mga restriction? May ang klase dira sige lang ang wala klase. Online tanan. Online. Since an opa Bali- sang nag-search ang liwat? Daw January siguro nag-stop ang face to face tapos nag-online Okay. hasta sa March 7. Pero wala pa, hindi pa gid kay ti ang cases subong gadugang. Saka pagyapon. Hindi pa. Pero ang klase subong ma-early close mga March or April. Pero ma-early open man sila mga May. Okay. April, May. Amo na siya. Okay. So sining surge karon dira ang public transport like buses, siguro may mga train dira, no? Iban pa nga mga public vehicle, no? Ano sige lang nagyapon o ano no? Sige lang. Sige lang. Sige lang, wala pareha sa aton dira nga inang Na may limit? social distancing, inang sa train kun aga guto. Wala sang social distancing sa mga bus, okay lang ang mga plongkuan mo nagyapon. Kaya mo naguro ang Normal. resulta nga daw wala gid ganubo ang kaso everyday nagasaka gyapon. Normal gid siya sa mga ang sa train gid kun aga guto. Face mask lang kamo dira eh. Oo, face mask, wala sang face shield. Face mask lang. Oo. Okay. Basta may alcohol lang kag may sanitizer. Balon ka lang abeng. Basta kagid nga ma-save ka balaw. Ikaw na lang maghalong So ining kit nga ginagamit nyo magpatigayan ka mo sa self antigen test ano ni libre ni sa gobyerno or ginabakal nyo man? Hindi, baklon mo gid. Okay. Wala Ang niya. mga amo laban ka bakal. Employer na lang Tapos dala nagabakal. ka na lang da nga helper. Dala na kamo dabi nga mga galobrada sa employer nyo. Oo. Okay. At least mayo man din mo gastuhan pa, no? So far sige pa da. So amo ni Guros nita sige saka kay ti despite sining surge luwat kapag surge do way man sing action wa sing physical distancing do sige man gyapon amo ni nga dasig gid maglaton eh. Alin sang pagsugod sang COVID mo man na wala man sa mga train, sa mga bus, wala Okay. sang social distancing pero ikaw na lang ang Mahalong. ikaw na lang ang maghalong perme. Okay. Depende ang pinataka ma-prayer lang ta perme nga safe ta kay the best gid na siya. Ang gani, no? Since nga nag-pandemic 2 years ago, why ka na di ka pulis Pilipinas? Wala, 3 years na. Lamig naman nga. Ate, may na, may na kung magkabalik ka sa normal kay at least daw hindi mo na bulubudlay ang pagbiyahe bla, ang mga restriction, Ma'am Bibilin. Oo. Sorry. No, galing kay Tedo, okay naman na Hong Kong, lapit mo lang. Pero pila ka oras ang travel from Hong Kong to Manila?
ng ano lang, dali lang, 2 and a 2 half. hours? 1 and a half, oo. Oh, dasig mo lang plano kay tilapit Dasig mo na yan. dasig Oo. lang sa Singapore among layo ya. Man 3 gani. and a half hour, diri 2 and a half lang. Hong Kong lapit lang niya, ha? Lapit lang siya. Okay. So gabay pa, safe lang mo da gyapon ha, mga upod mo da, mga kailala tada, mga classmate tada, ang ara man sa Hong Kong, iba pa Pilipino, hoping nga mangin safe lang mo da gyapon sining surge ang kaso naman sa COVID-19 dira sa Hong Kong, Ma'am Bibilin. Oo. Basta with prayers lang ta perme kag amo lang na halong lang kita sa mga OFW man de halong lang kita tapos amo na biskan ano ka budlay sa mga amo ta subong agwanta gid tanay hindi ta dapat mag perme sila para hindi ta ma-terminate kay kabudlay kung gulpihon ka nga terminate wala ka gid sa panaugon ka wala ka gid sa sagwa amo na nga kabudlay gid nanglan pakabuot gid tanay. Likaw ore lagaw-lagaw kay terrible gid ang kasos bong. Oo. From BI ang BI sing eroplano yo ma'am halin dabi sa iban nga lugar din sa Pilipinas o iban nga lugar pakadto sa Hong Kong waya baning kun ano may ban inang ang US sang basta daw siyam ka country nga hindi pwede ka palapit. Kasulod ni mga oo, ban sila subong. Mga nasyon guro nga daw drug ko man kaso bawal sa nila magsulod mga traveler rin dito sa mga lugar. Oo, ang Pilipinas isa na dadaan. Sabagay sa Pilipinas dito lubo na kita base ma-alert level number 1 naman lang gani guro mostly nga mga lugar sa Pilipinas by March 1 no kay daglos naman no. Oo, gabay pa. Gabay pa toda nga tapos na ning pandemya kay to halos tanan apektado tas ni. So ma'am basi may ka pa lastly basi may lipatan ka pa tamewon may mga nagatan-aw subong sa aton dire tamewas labi sila pag gusto mo tamewon dira sa katapusan. Oo, sa taga Silay, sa bayaw ko si Joy Dinolong, sa Tupad Balay ko si Judy Arca, tapos sa mga utod ko si Rowel sa San Miguel, si Joel sa BMA, si Marlon, sa tanan dira nga mga kakilala ko mayong hapon sa inyo tanan. Duwa tato ka mga classmate to nga nagatanaw subong simo, sino to? Si Lorena kag si Juan? Si Lorena, si Stella. Tapos Tupad Balay ko si Juliet, Arimande. Si Mian, taga Patag. Damo, taga Negros, taga Silay, subong lapitay lang mo. Oo, damo de. Okay. Nga mayo, tanan mga amo Ate, very good. Importante, safe lang mo na gyapon despite sining pandemya sa Hong Kong. Bombo din. Ma'am Bibilin, damo gid nga salamat sa tiyempo mo hoping daso namon nga makapakigangos sila simo makatag magyapon sang imo sining tiyempo. So singko mamal ko gina so gusto mong isa na ikaw sa amon mga correspondent dira sa Hong Kong, Ma'am Bibilin. Thank you very much. Bombo din sa tanan dira sa taga Bombo mayong hapon. Salamat gid sa inyo tanan. Salamat ma'am no. Si Ma'am Bibilin Siki taga Silay na classmate ko sa high school no. Ara ako sa Hong Kong mo to botribla makpagapon 10,000 bra dito why gid ga nubo so gabay pa mga uton naton dira mga Pilipino sa Hong Kong safe and sound man sila despite sining surge karon sa kaso sa COVID-19. Oras ang mumura dyan Bacolod Philippine Standard Time. 10 minutos na nakalikan stock na alaw na sa hapon. Pagbalik siya pala tuntunan, kuhanta report ni Bombo Andrew Burgos. Ang papag-out niya sa aton si Senro Officer, si Sir Joan Hiringaya, terrible, sa pagbonitor sa aton si Senro, ang mga poster sa mga lokal na kandidato, daw mugi ko nung masami nga makitaan nga nagasabit sa mga puno sa kahoy. Hoy, tinanaw pa bayaan lang sa mga local candidates naton ang mga nagahimos ne. Iba doon ta. Pagbalik niya para tuntunan, kay pinapagayad ka mga balita betulong man ni Bombo Liani Sil Minardo. Pagbalik siya para tuntunan, makalikan lamang pila ka importante nga mga
pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas Balik din po palagay siya tuntunan bumbuan na isa ogto. 15 minutos na nakalabay stock na alaw na sa hapon. This time ay kami na yung agawon ta na ibe. Kamusta ta ang Ukraine? Kamusta ng mga Pilipino na to dito ko sa Ukraine, no? Mga kaibinan, no? Kay kagabi, kagahon din kina sa aton. Terribly man to mga linupok na batian mismo sa syudad sang Kiev, no? Ang ekspektasyon sang Ukrainian authorities nga basi karon sa gabi kay subong ti mga alas 7 sing aga garo dito sa Ukraine subong, no? I-expect na basi karon sa gabi totally sulod na, no, sa Russian forces ang syudad sang Kiev, no? Sa peklatong linya karon si Ma'am Joy Tolentino, no? Saman sa Ilonggo naton nga katurang ato karon sa may area sang Ukraine, no? Kamusta ta kid monog guwa sila sa may syudad sa Ukraine. Ibalang tabi sa pekalinya Ma'am Joy Tolentino, mayo nga hapon. Welcome live dire sa Bumbuana Isogto, Bumbu Radio Bacolod, Bumbu Dennis on the line. Ma'am Joy. Mayong udto daan, sir. Mayong aga diri di sa amon. Okay. Mga alas 7:15 dira sing aga subong Sabadong adlaw. Oo, sir. Ay, Sabado na gali subong. Sabado na, yes. Sorry. Daw kalipat na si Ma'am Joy sing adlaw guro bukod sing kakolba ang tensyon madira. So far subong Ma'am Joy hindi ka gid subong ano na? Oo. Hindi ka subong exact nga area dira sa may kuan arakin subong sa gapon sa syudad sang Kiev. Ari man ako sa Ukraine pero another city na. Sa Ukraine. Ari ako diri sa may front Kiev na ako. Okay. City sa Do ano kalayo ina from the city of Kiev abe sa capital city? City sang Kiev tapos may another city pa kami kahapon na agyan. Okay. Tapos next mga nagyan namon ang city nga isa tapos next amo na ang front Kiev. Okay. Amo So, ni diri ang una-una nga ginbombahan nila ang airport. pagsulod nila sa Russian forces. Oo, amo ni Okay. ang ginbombahan. Haling kagidya sa city sang Kiev, di ba? Oo. Okay. Saan no kamo naghalin dito kag nakalabot kamo dira subong sa lugar nga ara kada subong? Daw isa ka adlaw nga travel amon mo. Paano ko mag-travel sa lakyan lang, private car kamo Ma'am Joy? Private car upod ko mga amo ko. Kay Okay. kay Sabado subong. Ibis. Webes. Di ko na mabalaan anong umpisa. Okay. So dira subong sa lugar, ano gani nga city da subong siling mo ara ka dira? Kamustang sitwasyon? Front Kiev. Kamustang sitwasyon, ma'am? May mga ano makita mo along the way from the city of Kiev going dira sa lugar na mo subong, ano nakita mo sa dalan? May mga soldado sang Russia, may mga guba. Anong observation mo, Ma'am Joy? Nakitaan mo? Wala sang soldado sang mga Russia pero soldado sa mga Ukraine damo o makita. Along the way? Tapos Mm-hmm. along the way. Tapos may mga checkpoint sanda. Mm-hmm. Tapos siyempre may mga makita mo man ang kaluluoy lang is ang mga kabataan nga or iba na mga pamilya nga ara sa mga ano pa lang nga naglalakat lang. Okay. Makita mo sanda nga nag-stay lang sa isa ka ano. Tapos kundi lang matulugan dito na lang gid sila. Ini gusto man maghalin to sa ilang mapuluyan padulong sa safe nga mga lugar. Amo ina. So subong sa syudad nga ara kada anong senaryo subong may mabatian pa nga linupok or nano? Wala na diri ang sa pagkalin naman sa Kiev ang sa another city na dito mo mabatian ang ano dito mo mabatian ang mga linupok. Matunog nga mga linupok pero diri banda sa amon medyo linong-linong na siya. Linong-linong na kay so far grodong sentro subong sila nga porsa going Dito in na sa sa Kiev.
Kaya ang ginagamit nila ang airstrike ang sa mga jet, anong tawag Jet niya? fighter. Fighter jet ang ginagamit nila. Oo. Okay. So sing masiling gali nga sing may makitaan gid gabi nga mga soldado sang Russia daw so far daw wala ka may nakitaan from the Kiev going sa subungon yung area? Wala kay bala mo hindi man sila kadali-dali sulod ang Russia mo. Hindi man sila kadali-dali ang makita mo lang mga soldado lang sa Ukraine. Kag ang mga pulis ang mula na makita mo. Nagabantay. Nagabantay. Okay, kaya ito mostly ginagamit sa mga airstrike sila, no? Mga aeroplano, jet fighter na mga ginapagbomba nila or mga guro, mga missile na ginagamit nila da pang tira layo, no? So, sa impormasyon mo, Ma'am Joy, ano katuod nga madamo ang mga sibilyan ang ginpaarmasan sa gobyerno para mag-away against Russian aggressor? Matudi na kay balan mo magiging ang di ba ang mga Ukrainian yung mga lalaki magiging sila magiging frontliner so kumbaga buliligay na ang tanan-tanan. Kaya dito banda sa city sang Kiev. Oo. So ang mga residente especially sa city of Kiev nag-evacuate man sila, nagwa sila balay, nagpanago sa mga safe nga lugar or still aras nagyapon sila mga panimalay. Ang iban nga nakahalin na sang nagligad ngayon adlaw nakahalin na nagkadto na sila sa may village amo tong pareha sa amon naginhimo halin kami sa city nagpa-village kami tapos ang village nagalakat naman sa iban kumbaga na kami lumpat-lumpat kumbaga pero ang iban sorry pero ang iban dito maghapon especially may mga Pilipino pa dito may mga upod ako nga nabilin dito kung maglinupok na nagapalanaog na sila pakadto sa may idalab sa basement may mga bunker dito na sila ang problema lang is mga pagkaon na kay out of stock na wala na mga store sirado na. Ang hambal sang amiga ko, delikado na magwa. Kaya mismo sila, nag-aagaway na, nagapukpukanan na, nagabunanay na. So, mas delikado pag hyper na mga tao dito. Kaya ito halos na gusto makabakal, makakuha sa pagkaon. So, muna ba yung ilang senaryo, no? So, Ma'am Joy, as senaton, ang pila naton na kamakoturan may mga kilala ka mga Pilipino dira nga nakontak mo so far ang communication okay pa man ang supply sang kuryente okay pa man ang supply sang tubig okay pa man dira Ma'am Joy? Ang supply sang kuryente diri wala okay pa man ang supply sang Okay. Bumbulit doon na utod si Ma'am Joy. Hello gabi, Hello, Ma'am Joy. Okay, langgit, Kaya doon ito datang niya, Tuloy si Ma'am Joy Tolentino, isa ni Kalonggo, halin to sa siyudad sang Kiev, pull out na to sila po sa employer, kadto sa next, nga city. Dito daw safe na kuno itong unang siyudad, gingagin bumbahan man sing Russian forces, 2 days ago. Mga kaibinan, ito yung mas delikado ko na kasumong sa Kwangid, sa cities in Kiev, yung kailangan mo ng target sa Russian forces. Thank you, Ma'am Joy, sorry, ginautol kita, kamusta ang supply ng kuryente, supply ng tubig, dira, subong? Okay. Dalanggit, okay. Dalagay gamay kabinan, kay medyo gamay interference ato sila nga signal. So, gin-interview nato ko si Ma'am Joy Tolentino, direct ini siya sa pungsod Ukraine, sa isa ka dako man nga syudad, isa ka lugar. Kamusta ang supply ng kuryente, ma'am, pila pagid ka mga services like tubig? Amo na nagid pasalamatan sa tanan kay wala gid nag-cut off. Ara pagyapon ang supply sang kuryente, ang supply sang tubig, ang wifi. Communication still. Communication paghihapon, oo. Okay. So daw po sa pagyapon ng komunikasyon. Ano pinaka-latest nga advice dira or mensahe or advisory sang Ukrainian government sa mga pumulo nila, Ma'am Joy?
ang ano lang is kung sa diin ka mo nga mas safe, dira na lang gid ka mo magpabilin, hindi na mo magsarikal gwa kay mas delikado sa gwa. Ang dito sa may village banda makabati-bati lang sa mga tayog pero medyo safe man sila dito. Amo lang na pag banda nga gabi na lights off na ang tanan-tanan bilog nga Ukraine. Okay, Hindi kagab. na wala na sang wala na may magpasiga pa nga nga suga Okay, sa mga kabalayan. pag-abot sa gabi. Lights off na mga alas 9, alas 10 mga dira. Sige daw, may curfew daw, di ba? Daw na-declare sing curfew. Nag-declare sila sang kahapon pa. Okay, no? So, mo nang senaryo dira karon sa Ukraine. So, anong plano niyo, ma'am, with your employer? Total gwa gid kamo da sa Ukraine subong or nano? Siguro dire na lang kami. Hindi na kami maghalin kay balan mas delikado pagit kay press ka rin kahapon instead nga 4 hours ang biyahe namon pakadto diri sa another 6 hours nagiging isa ka adlaw kag pila ka oras sobra mga mga 15 hours ang biyahe namon. Oo, kay daw ang airport na ro daw stop man operation ang mga airport sa Ukraine. Oo, sa nagligad pa nga adlaw gin-stop. Okay, Amo na nga naka-stranded ang iban. Okay, no. So, mas maayo pa kung hindi kita sung safe na lugar. At least pulo pa pabilin kada anay, no? So, sa inyo, abi pag tanaw, ma'am, actually, madugay ka magurda sa Ukraine, no? Ano gid bala posible yan ang rason sa Russia nga ginsulod nila gusto lang i-control ang Ukraine? Ang balaan mo ambot nagbinupusa na si Lolo Putin. Gusto niya balaan itungaon ang Ukraine namon nang niya gusto niya ang dito banda sa may east banda gusto northeast hindi ko kabalo kung ano natira dito banda sa may gusto niya kuhaon kay dito balaan ang source ang tanan-tanan dito man nami nga may mga pipes ang mga sa gasolina balaan man ko mga nila manami dito. Okay. Dito gidang gusto nila kuhaon para nga sila ng ang diri banda sa may amon ang mabilin. Lang mga kumbaga ang diri banda sa west mangayo lang sila sang dito mangayo sila sang bulig sa est at kung sa kupon dito na kumbaga Russia na ang mamuno diri sa amon tanan-tanan makontrol na ang tanan. Okay, kay kung control na to ang supply sang oil tanan to kunwari ka mo rin sipiyak, dependent ka mo sa ila. Daw mo ng guwabi. Pero may duwa to ka lugar nga na nila na nasakop na nila. Kung video na hawak-hawakan na nanda. Amo tong unang pag nahawak, isa ligad ng adlaw na hawakan na nila, nakastep sila pasulod. Amo na to pagka-aga, inatake na kami diri. Daw mo to kung mga lugar to nga sinay daw kontrolado sa mga rebels nga daw kalyados ng Russia. Tama. Okay, no? So far, subong adlaw daw, ano kooperasyon mo subong adlaw, ma'am, sa first day abis ang invasion sa Ukraine, kumpara mo subong adlaw, doon naglinong-linong, doon naglaka-laka ang mga linupok? Ay, mas worse ang una-una duwak adlaw mas grabe hindi ka kahibalo kung ano himuon mo. Actually may rabbit dito sa may balay binayaan ko lang binubuan ko lang sang tubig tanan-tanan nga pagkaon sabi ko bahala ka na da. Kanya-kanya na kita. Survival man to siya. Oo. Okay, no? So gabay pa, no? Mangin safe lang kamo dira, no? Ikaw employer nyo, ang ibang pang mga Pilipino of course sa mga Ukrainians, no? So may initial, may dialogue, ano sa impormasyon mo da, ma'am, daw may ara sa istoryana in between sa Ukrainian government, presidente da sa Russia. Anong report na latest? Wala ako sang nakaano nga latest kay kahapon off na ako Okay. Ang pero nga balsang ni President Zelensky hindi siya maghalin kay gusto balaan nila ipapahalin ng si Zelensky nga presidente pero hindi siya maghalin dira pa sa gihapon ginaano naman gihapon niya ang
ang Ukraine ginabuligan nga hindi kumbaga hindi makuha sa Russia bala. Dali kay kahapon ang hambal sa amo ko nagsulod na ang kagabi diri nagsulod na ang Russia pakadto sa may cave na. May mga So mo na nag-declare na nasang tanan-tanan na nga kumbaga halong na lang gid eh. Kumbaga save your own self na lang. but silingon may porsyon na sa City of Kiev nga may ara na presensya sa mga Russian forces. Oo, may ara na. Nakasulod na kuno ang hambal sang mga upod namon. Okay, no? So, nagatubang sa gyapon sa mga resistance from the Ukrainian military. Oo, sir. Okay. So, gabay pa, Mama. Ma'am Joy, no? Sintaton keep safe na kamudira. At least sa last lima, basi may ara ka mensahe sa imong mga pamilya, Ma'am Joy? O sa mga Pilipino man nato nabi? Sa tanan ko nga mga pamilya dyan sa may Isabela, hindi na kamo makabalaka kay ari na ako sa na safe nga lugar ko mga amo ko. Mula na sa iban ko nga mga upod nga mga kapwa Pilipino, may communication paghihapon kami. Actually nagano na ang iban nga ang DFA nagano nga dugay-dugay may ano na kami, may meeting kami tanan-tanan kung sa din kami mga location kay ginapang ano na nila ginapang tingob na. Kaya ang iba naman mga upo dito na sa may borders ang iban diri nagkalat kami tanan-tanan. Hindi na kamo makabalaka, pangamuyo na lang kita tanan-tanan kay wala ko kay balo. Pero sa subong safe paghihapon ako diri. Okay. May plano ka, Ma'am Joy, nga mag-parepatriate na lang balik sa Pilipinas, balik diri sa Negros? Tanan guro kami sir, hindi magpa-repatriate. Ang balak naman makadto sa iban nga ano na lang country kay open ang Poland, open man ang Czech Republic kuno. At least dito ka man daw, at least daw kuan ka mo to, na pulo to plane ka mo to until magbalik sa daw normal sitwasyon dira sa Ukraine. Kag ako hindi man ako pwede hindi ako kay di ako pagpasugdan sang amo ko maghalin kay kundiin daw sanda dito man ako kag ko safe man. Okay. Di daw na nami man ang gurong imo ang Ukrainian employer? Ano siya, may ano-ano man sa government amo na daw medyo ano man ako. Daw safe ka man kag daw okay ka man sila. Kay upod ko man ang mga anak niya, pamilya tanan-tanan. Okay. Sige, Ma'am Joy Tolentino, madamo gid salamat sa tiyempo mo basi makatawag kami diliwat gyapon makakuha sing dugang ang update. Salamat gid ma'am kag mayong aga dira sa inyo sa Ukraine. Mayong udto man sir kag salamat, God bless sa tanan. Sige, keep safe lang kamo dira. Makabinabatan si Joy Tolentino, isa ka Ilongga taga Banuas ng Isabela, na ngatod na karon sa nagpatupling na sa isa ka syudad, sa lugar no, from capital city of Kiev nga mo na karon ang target nga i-control o agawon sa Russian forces mga kabinan. May man kasi gigapon ng komunikasyon no, way cut off ang komunikasyon, way cut off ang supplies ng kuryente, ang tubig to sige magyapon mga basic lang needs na ang mga pinaka basic kani sinalan sa mga pumuluyo mo tubig, kuryente, kag komunikasyon mga kabinan. 34 minutos na nakalikas tak na alona sa hapon sa katapusan gura kwanto ng report ni Bumbo Andrew Burgos ining pagpakiakot siya sa aton sa senior officer no, kay Sir Joan Garingaya sa ilakro niya nga pagmonitor man padayon sining mga pagpanapik plus ang posters pati do halos kuno nga mga makitaan nga mga campaign materials nga nakatapik sa mga puno ng kahoy, mga posters sa mga local candidate. Terrible ba? Tiguro ka salay sila. Ato na diya, ato na di teritoryo, ato na di jurisdiction, niya pagsabit na da. Buti it's not supposed to be. Kaya sinato may ara kita sa mga designated common posters area. Okay, hindi mo hindi yung lansangan, sabitan, ang puno ng kahoy. Kasi rin ko, once again pilasan mo na ang puno ng kahoy
susceptible na siya sa bakterya or ano man dira nga mga sahi sang pwede magtapik siya nga magbalatian sa kahoy nga in due time mapatayan na siya. Mapatay sabing kahoy. Ha? Muna ko nilagawan mo nga hindi mo dapat pilasan. Di paglansang mo na, mapilasan ang puno siyang kahoy. At in due time, ito kabalabas, ikon amat-amat na siya. Ha? Mga kaibinan, donut or tumba. So muna ang ginilikawan. Bawal magsabit, magtapik, mahigot, or maglansang sa mga posters sa puno sang kahoy. Mga kaibigan. So kung ang talapi kalinyaras, Bombo Andro, sa patrol, mayong hapon, Kamin. Bombo Dennis, pa tayo nagyan po na pagbantay sa mga violators bala, no? Especially sa sining campaign season, Bombo Dennis, kay sa naginapit ng May 9, 2022 elections. May mga katoning nga mga kilala rin nga mga magapapili, no? O kung mga gusto sang ilan nga mga ginahanduman nga mga posisyon, mansig na malang natisla panapik sang ilan nga mga campaign posters, no? Kung mga campaign materials para masiling natin bala Bombo Dennis nga mas mangin makilala pag sila bala, no? Sang publiko kung sang pumuluyo kung ano ning ilang nga mga ginahandom nga mga posisyon. But Bombo Dennis, it doesn't mean lang yung kung diin ka na lang hindi makapangbutang sa nasiling ning mga campaign posters o kung mga materials, Bombo Dennis. Because nga may mga designated nga mga butang, no, nga pwede mo nibing mapagtapik o kung mapang-lansang ang imo nibing nga mga posters mo po Dennis. Kaya bisan din subog diri sa probinsya sa Negros, sa syudad sa Bacolod, makita natin ni Bombo Dennis, bisan di kita magbalikid. Pansig ngiret na malaning natin diri nga mga aspirants, no, sa ilan nga mga campaign posters. But Bombo Dennis, sa bayan mismo sang DNR, especially sa Senro, ginkuanin natin sang update, no, sa kay Sir Joan Hirangaya, ang Senro head Bombo Dennis, kung paano nila ginamonitor. Siyempre, no? So in coordination with the COMELEC, ting Upland Baklas, agad man isang COMELEC nga proyekto ko ng Operation Bombo Dennis, together with the COMELEC, DNR, DPWH, no? So sa nagliga to, nagpatigay naman sila sa Upland Baklas, no? Together with the Philippine National Police, para makatag sang security lang Bombo Dennis sa mga nagapangkakas sa mga campaign materials dali, no? So nagcelebrate si Sir Joan nga ang amuning nga mga coordination Bombo Dennis pinagapadayon nini kag sa madason naman nga mga binulan kasi magapatikay naman sila Bombo Dennis ang isa pag-cooperation man sa Upland Baklas, no? Pero hindi pa ni siya masiling kay kinunanon pa ni sila, no, with the DNR and the COMELEC kung paano ni Bombo Dennis nga magasugod kag magapatigayon sa Upland Baklas. Pero diri nato Bombo Dennis ni Buluan in-check naton kay because nga dalaga sinamo-samo naman di Bombo Dennis sa mga campaign posters diri mapa-national man o kung mapalokal. Ang pinakapunto diri Bombo Dennis diri nato natukiban sa Senro head mismo, no, nga ang may pinakabadamo ang violators when comes sa pagpanapik sa mga campaign posters amo ang mga local candidates Bombo Dennis, no. So gina-expectar nato ning base ang mga national nga mga candidates bala ang isa sa mga dakoong contributor when comes sa violation sa mga pagpamutang o pagpanapik sa mga campaign materials, kundi gali Bombo Dennis amo ang lokal, no. But so mismo sa kay Sir Joan, hindi ni Bombo Dennis kid matumod kay para siya ito medyo controversial man. May mga kinamataraw man sa Bombo Dennis nga hindi matatagit sang specific name, no, o kung specific number sang mga violations sang nasiling ni mga politiko. But ging klaro nila sa aton ang may pinakadamo violation amo diri ang mga local candidates sa Bombo Dennis. So iti subong ginaisip-isip pa no, ginasipon pag ginangdugang ang mga information Bombo Dennis kung sa Kalapan daan sa Negros Occidental ito damo man kuno Bombo Dennis diri ang mga violators when comes sa pagpamutang sa mga campaign posters Bombo Dennis. Okay, ti ibang ka sa leg na ti kung local ti siyempre teritoryo mo nga to na dia. Nga pag gusto mo da pangbutang ito sa may halito Pekbangga, pagkanto sa Pekbangga Correct. Kaya mo na bala Bombo Dennis subong ginabantayan man kay diyan naga-expectar kita, no, nga mismo ang mga local candidates kan Bombo Dennis sila ni ang may mas lesser tani nga violation. Kaya siyempre kabalo sila din sa mga rules and regulations when comes sa localitismo, no. Sila ni ang nakabalo kung ano kung diin kidman nagakadapat ibutang ang ilan nga mga posters when comes sa ilan nga pagpangampanya, no. So amo na gani kag isa pa daan Bombo Dennis when comes sa sizes daan it's a big no man na basta magsubra na 2x3 ang size para sila ni mga campaign posters. So no mismo sa kay Sir Joan hindi ini Bombo Dennis
magauntat bala upon ang udi sila mo dinis untat sang ilan nga pagpangkakasa sang nasilid yung mga campaign posters as long as kung may makitaan sila nga mga violations sa nasiling nga mga politiko Bombo Dennis. Bombo Dennis pa dugan ring impormasyon sa aton kag pahayag ang Central Head si Sir Joan Garangaya. Tuloy nag-coordinate kami sa COMELEC kag sa Philippine National Police regarding sa ini pagbaklas sa higad sang dalan kag sa DPWH kay ang ining mga areas nga gintamnan sang kahoy part sang right of way nga owned by DPWH. Pero ang diri sa may sulod sang Northern Negros Natural Park along the highway man primary obligation na sa protected area nga inang park superintendent. So sige ang among pagbaklas together with personnel sang PNP kag COMELEC man. Ang diri lang galing sa higadalan ang concern is ang primary sini concern is ang DPWH. But ang aton sinibi ginaano nato ng kahoy siling damo sa nagambal nga palangga nato ng kahoy hindi naton pagutdon. Pero wala man nag-criticize gani kag wala man nag-ano nga ang kahoy ginalansangan kada election ng posters. So amo na gani nga sang una daw the lonely battle kay every campaign period ang DENR nag-initiate ang ang kakasining mga poster. Yet pagkakasang poster may lain naman mga kandidato nga maglansang naman. So ano na lang siguro amo na gani nga ang ano na lang sa mga kandidato nga kung gusto niyo nga magserbisyo gusto niyo nga aton man i-respetuhon ay ining mga gakabuhi man nga mga ang kahoy may kabuhi man amo although nga tiara siya sa highway i-respeto taman ang iyang right to live man. Kag of course hindi man kinahanglanon nila na ang lansang ginalansang sa ila ang kinahanglanan nila ang sunlight kag ang tubig para nga mabuhi sila. So mula na siguro sa mga kandidato tani buligan kami sa tanan ng mga netizen but time niyo na ni i-criticize tanan ng mga kandidato nga galansang sang ila poster sa kahoy. Okay. Sir Joan, as of now, may target na kamong another operation for the backlash again? Kami sa COMELEC kay supposedly ilan ni siya mandate kay mga posters na pang butang sa mga hindi poster area. So gahulat kami sa ila kami kung ano ila schedule, napadala kami sa mga tao para buligan sila. Okay, pero Sir Joan, may recorded na kamutra ang mga data when comes ang may pinakadamo ng mga violations ng mga politicians, sir? Budlay siguro mag-mention kung sino ni sila. Oo, pero ang as of now, kaya nga amo lang niya kaya is dito sa sulod sa Northern Negros Natural Park ng mga nakakuha ng mga posters. So hindi paginmandamo siguro magsugod na ang campaign period sa mga local candidates. Ginaguro mga damo-damo ginaguro ang mag-violate sa law especially sa posting sa campaign material. Most errors are local or national? Ano ka ra sir sa pinakadamo? Wali local, damo-damo gid sa ila posters. Okay. Hindi ang naman lang gapadamo sini sa aton nga mga ining gapapili. So kung tani may mga instruction sa ilaman mga tao nga i-avoid lang tani ang paglansang sang poster sa kahoy. Kaya wala man nagabuto ang kahoy. Pero gakabuhi na siya. Gasiling kita nga we need oxygen to breathe o mag-absorb ng carbon dioxide. Yet sila nga mga ang kahoy nato every election tilasan ka ginapasuffer. So kita man gidamo gid marali kita kung utdo naton ang kahoy ning sigadalan despite nga sa road right of way. Yet wala man sa nagarali sa pag-protect sang kahoy nga kada campaign period may nagalansang nga mga kandidato.
So kuha na mo lang ising panawagan sa tanan-tanan, especially mga voters, don't vote for candidates nga tanan sang ila poster sa kahoy, pag hindi sa poster area. Bombo Dennis, no, amo to mismo ang duga nga payag ni Sir Joan Rangaya. Bombo Dennis, hindi na sinaptan man ni malipod, no, kay ito diri sa aton sa localities rin naton dito kadamo gid Bombo Dennis man mga nagabalakang mga campaign posters, especially sa mga local candidates rin, no. So nagapakita na Bombo Dennis nga dapat mangin aware man sila when comes sa pagpang-tapik o kung pagpanglansang man sa ni mga campaign posters, Bombo Dennis. Okay, no, mo gigildas ni Gubong Bandro, no, nga da eleksyon, amo na problema, pero may sa aton sining gobyerno, problema si Gubalik, problema sang DNR naton, ang pag linapta sa mga posters, especially mga linan sa kanay sa puno sang kahoy, Bumandro. Amo gani po tenis kung kabalo lang ni magambal ang puno, tinabuyayawan siguro ang mga nagapalapik galing bala, no? So hindi ta man nagaro mabasol man ang ibang mga kandidato bubutin eh. Because ang ilaning ng mga supporters bala o kon mga personnel sabi nga na assign din sa mga nagpagpangkapik ni sa mga posters bala, no? Basi siguro bala mo po din kulang sa briefing o kon wala gid man sila bi idea bing amo nating nga mga areas nga hindi na gali pwede makabutang sang campaign posters, no? So dapat sa bahin man mismo sang mga magpapili antes na sila magsugo sila ning mga tawo para sa pagpanapik Bombo Dennis o pagpanglansang dapat ila ni anay briefingo, no, kon matudloan bala, no, sa mga specific areas nga kung pwede kag kung hindi dira makabutang sang mga campaign posters Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis mo ng mga balita nga natipon sa patrolya ni Bombo France ng Burgos para sa pamansara sa Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Damo salamat Bombo Andro Burgos, no? Kung makambal na yung kayo, sigurong kaya wala na lang eleksyon. Kaya dapat siyang eleksyon niya, ginapang palpalan ka ginalansangan ng ila siling kalawasan. Ati mo siling kayo may pa wala ng eleksyon na para kada abot siyang eleksyon at magkuhan, di masakita ng ato siling kalawasan. Oras 47 minutos na nakalikan stock na nga alaw na sa hapon. Wala tayong panahon din pagbalagay siyempre tutunan Bombo Hanay Sound to. Standby na kamasunod nga programa kahapon lamang po sa kay Bombo Jazz de Sus Madrigal. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar nga pasalamat gid ko sa bumbo radyo sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo salamat gid basta radyo bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 6 minutos o kon 4 minutos na lamang, no? Ang nabilin, kag maglabot na kita sa takna alas 2 sa hapon. Mayong hapon, sa aton sini, nga mga pinalangga, nga mga tagplamati, sa aton si Masuki, sa mga nakatuni na, sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa mga radyo. 630 kHz. Sa radyo kaangay sini, normal nga radyo nga pwede maliso mga kabombo, no? So, nagasigabong na ang 630 kHz, no? 630. Sa tanan nga nagapamati na dira karon sa aton sinigasigabong nga frequency, ang 630 kHz. Hello, hello, and good afternoon. Sa tanan nga ara na sa ila sinitagsa ka radyo ay ho, no? Nagapamati na sang Bombo Radyo. Hello, and good afternoon. Subong adlaw, Sabado. Thank God it's Saturday. TGIS, Petsa 26 sa bulan, sang Pebrero, 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagplamati? Kamusta aton si Masuki sa mga naka-tune in, of course, no? Sanday lolo kag lola naka-tune in sa 630 kHz. Hello, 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 and good afternoon.
sa hindi malabutan sa aton si pagwaragwag sa gihapon. Welcome diri sa aton mga palatuntunan kahapon lamang. Ini ang inyo alagad si Miss Jazz, no? Sa pag-log on ninyo sa aton siniyang official website. Ang official website sang Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Kag siyempre pa sa local website sang Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/Bacolod. Kag siyempre sa mga nag-enjoy man dira sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming via our cell phone, kay na-download na sang Bombo mobile app. Hello and good afternoon. Sa wala pa naka-download sang Bombo mobile app sa ila sintag sa ka-cellphone, aber download na kamo agud nga ma-enjoy man ninyo ang aton sining crystal clear nga live audio streaming, no? Sa tanan dira nga gusto kag ila sining cellphone mangin well-equipped man kag mangin embedded ang DYWB Bombo Radio Bacolod, ang Bombo mobile app, aber no, i-ano nyo man dira, no, i-download ninyo ang aton si Bombo mobile app sa inyo sinitag sa mga cellphone para makapamati kamo sa aton sini crystal clear nga live audio streaming. Siyempre pa sa mga nagalantaw dira, kaway-kaway, hello and good afternoon sa mga nagalantaw dira sa aton sa Facebook Live, kag siyempre pa sa aton sini nga YouTube channel, no? Ang Bombo Radio Bacolod may YouTube channel na, pwede ka mo dira ka lantaw sa aton si mga programa, live streaming, no? Pinaagi lamang sa pagkadto sa Bombo Radio Bacolod, no? Kag once nga nabutang na ninyo ang Bombo Radio Bacolod sa search engine sa inyo nga YouTube, i-click and then voila, ara na dira ang aton siniing live streaming, just like sa subong sa kahapon lamang program, no? Pwede ka mo dira kung hindi ka mo yakakadto sa aton siniing Facebook Live, no? Kadto ka mo sa YouTube. May taon ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. And of course, don't forget, don't forget to make an LSS. When we say LSS, don't forget to like, subscribe, and share, mga kabombo. And then, hit the notification bell below para ma-notify ka mo kung may aragin man kita isang live audio streaming, no? Sa aton sini, o live audio streaming, sa aton sini live streaming via YouTube. Via YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ati, sige. Welcome diri sa atong pangsabaduhan. Thank God it's Saturday. TGIS, no? Sabado. Nakatapos naman kita sa isa ka semana, mga kabombo. So, subong, have a great weekend, no? Subong, Sabado hasta na buwas, together with the family, no? Abi mag-make up for the lost times upod sa inyo mga pamilya. You know what? Bisan ano pang matabo sa kalibutan, bisan diin pa kita magkadto, rinabuab ang bugos sa kalibutan, baw, hindi nang gidaanay ay, no? Bisan ganing aton si makauturan dito sa Ukraine, ginapangamuyuan ta, nga mangin safe sila, no? Mga kabombo, no? Ang aton sini nga mapadala nga bulig, amo ining pangamuyo ta, no? Dalon naton ang aton si mga kauturan sa aton sini nga prayer, nga mangin hilway lang sila sa nagakatabo dito karon iya nga pagkinagamo dito sa pungsod Ukraine, mga kabombo, no? So amo na ang aton siniya nga ginahambal nga bisan ano pang matabo, no? Bisan ato pa kita sa Ukraine kung sa iban nga pungsod, sa gihapon magapuli kita sa aton sini nga pamilya, because family is everything, no? Our family is life. Our family is our everything. May pulian kita, no? Ang mga abyan naton nga masaligan, nga sa ulihit, magkaladula man lang, no? Ang iban nga mga abyan to through thick and thin, masaligan, pero may ara man niya nga ti. Tao man lang kita tanan-tanan mo, kung kaisa, magabiya sa aton, and as if bala we feel all alone, no? You and you against the world. Always remember that we have our family, no? Nga mapulian, ang imo sini nga nanay kag tatay,
Kay mo si mga utod, bisan ko kay isa kinamog man kamo, natural man lang na. Nobody's perfect. Nobody's perfect and nobody's family is perfect, no? Wala sang perfecto nga pamilya. So, pero sa gihapon at the end of the day, isa lang na ang nagadaloy nga dugo sa aton sini mga kaugatan, no? Ang aton sini nga pamilya, no? The same blood that we have, mga kabombo, no? Bisan ano pa ya eventually ang magkalanabo ya ang pamilya ara gina ya, no? So we should be very thankful to our family, no? And also to our spouses, no? Ang aton sini nga bana, ang asawa ta, ang aton mga kabataan, no, sa mga pamilya, ang aton si mga utod, mga hinablos, mga apo, apo sa tud, etc., etc. The whole clan is waiting for you and for me. Kung alang-alang kita, may pulian kita, mga kabombo, no? If worst comes to worst, ang pamilya ti aragid, no? To welcome us, no? With an open arms, mga kabombo, no? So, don't forget nga may pamilya kita nga pulian, no? Hindi madulaan sa paglaom. And the most important thing is, may ara kita sang Dios nga amay nga dako-dako nga bisan ang pamilya ta, kung kaisang pamilya ta amo pa yang naga-persecute sa ato, no? Amo na lang bato-bato sa langit ang maigo hindi lang makakig. Reality bites indeed, no? Truth hurts, pero may ara nga kung kaisa bisan ang imo sa pamilya, wala ka na pulian nga pamilya, no? Pero may ara ikaw nga pinakapamilya gid nga mapulian ang aton si amay sa langit, ang aton si Lord and Savior Jesus Christ, ang aton siniya nga Dios nga bisan ano pang matabo, no? His unwavering love for us, ay siniya genuine kind of love for us, amo nagahulat sa aton. Prayer is the key. Pagpangamuyo sa iya. Luhod, Lord, I'm just so lonely. I have no family to be with. I have no friends nga magpamati sa problema ko. Ang Diyos, all ears, all eyes, all feelings, magpamati gid sa aton. So don't feel alone, no? Kung ang mga mortal nga tao din sa kalibutan, your family, friends, your acquaintances, magabiya sa imo, don't always remember that there is our God, ang aton sila nga creator, no? Nga madalaganan pa naton. Kung ara ikaw sa nick of time, no, sa imo sa pagpangabuhi sa ginatuwag mga dead end, hindi gidya magbuya, no? Hindi madulan sa paglaom because God loves you and God loves me. God loves us all, especially during sa panahon nga wala nagkikitaya, no? Kaya mo ng tao mo, may ara kita sa mga abilidad, may ara kita sang bisan may ara ka 3Gs, the guns and gold, no? Pero isa lang na ikapisok, madula ina, mga kabombo, no? So balik kita gihapon sa aton sa niya nga creator. And He loves us so much. Yes. John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Oh? Kung madula na kita diri sa kalibutan, may ara kita pulian, mga kabombo. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna ang alas 9. Pampag-good vibes si Miss Jazz. I'm telling that also to myself, no? Na-remind ko na from time to time akong kaugalingon kay para riyas man kita tanan-tanan. We're just human beings. May mga limitasyon, may mga full of imperfections, no? Parihos kita tanan sa tubangan sa Diyos, we're all the same. But despite of that, God loves us of who we are. Yari ani aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo sining mga pinalangga nga matag palamati naton sa aton si mga kabombo. By the way, sa sining nga hapon may ara naman kita sang aton sini iyang true to life story kay igapaambit diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Hingalan ini siya sa first name niya lang nga si Antonia, no? Ining si Antonia sa Negros Occidental, mga kabombo, may ara man karon sang
problema sa patag sang paghigugma ba ang gugma nga tuod nino. Love makes the world go round. Love comes from the most unexpected places. Love is everything. Pero amo man yung gugma nga makapapugday sa ato, no? Ako kaisa, baw kabudlay i-handle. Kasakit magmangin, broken-hearted. Ang kasaysayan ni Antonia, may problema siya sa pagigugma ato nila pagkabasahon dugay-dugay. But before that, ari anang aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag plamati, sa aton si Masuki nangin request ini, special request ni Manang Rosal, no? Si Manang Rosal nga nagpadala sa iya sini iya nga novel, sa iya sini nga kabuhi, true to life story with her 3 sons and beloved husband, no? Naging paambit diri, nag-request siya sa ambahanon nga Vows, no, isa ka love song. Ari mga kabombo, gina pabugal ta gid ini produkto sa Bombo Music Festival 2020 Grand Champion. Amo ining pinaka the best of all the best sa tong tuig 2020 nga Bombo Music Festival. Ang tuigan nga paindis-indis sa Bombo Radio Philippines sa pag-compose sa himo sa mga original beautiful songs. Ang bahanon gin-compose kag gin-interpret sa magpakaisa ang Alvarado Cousins nga sa Janelle and Dave Alvarado. Gin-compose man nila slaman ang nag-interpret, no? Yari ginapabugal tagid. Grand Champion sa Bombo Music Festival 2020 ang bahanon Vows. Manang Rosal, this is for you, to your beloved husband Subong. Ang imo sini tatlo ka mga boys, your 3 boys, your beloved Valentinos, ang imo si tatlo ka mga kabataan, kagang ila sini nga mga asaw, kang ila sini iya nga mga apo, no? Ang imo sini nga mga apo para gilinin sa inyo. Ang Vows, gin-request ni Manang Rosal sa Bacolod City. Aton, pamatian, kag aton na tuon during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. So the thing that inspired us sa Vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and the good side of love. Yes. So in that sense, we created Vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong.
babe. When I went and asked your name, and now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. And you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Wow, katahom-tahom mga kabombo, no? Manang Rosal, request granted ha. Sa kay Manang Rosal, mga kabombo, ng aton sing letter sender with her beautiful story, love story, and previously life story man ni Manang Rosal, no? Salamat gid Manang Rosal sa imo siniiyang matahom nga kasaysayan. By the way, kahapon nga adlaw mga kabombo, may ara kita sang special nga gen ano diri, no? Gen cater ang true to life story man sa isa ka lalaki nga nagapangidanon sang 49 anyos, mga kabombo, no? Kung sa diin ahay, susulod sang 49 anyos, kung sa diin sa San Otto nag 50-50 siya bangon sa Balatian, no? Sa kay Joseph Gary Rosadino Cabrera, 49 years old. Sa sulod sang 49 anyos, mga kabombo, ahay, ini siya wala nakakita. Kung ano ang itsura sa iya sining amay, wala nakahag, wala nakahambal siya kagapon, I love you, no? I love you, Papa, ahay. Mga bulig diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, diri sa Bombo Radyo Bacolod, mga kabombo, no? Kay ginapatihan, nakaibaluman siya. In fact, for 49 years, wala sila tuod makakita na in person, kay nagkaproblema ang yan sila mga ginikanan, no? Nabugra sa ila sila relasyon bilang mag-asawa sa iya sila mga ginikanan, nagbulaga iya sila mga ginikanan, sa itong bag-ulang siya bigin bunag. Rason nga wala niya gidya nakita ang iya sila nga amay. Pero sa sulod sa 49 anyos, nakatawganay sila. That was 2006, according sa kay Joseph Gary, mga kabombo. Amo lang to, sa subong, na-realize niya that life is just so short, especially sa nag-50-50 siya, sa asin nga balatian. Kahapon, ginpanawagan niya personal, ay asin nga amay nga gusto niya ginmakitaan, no? Kay si Gary, si Joseph Gary, mga kabombo, no? Rosadino Cabrera, ang naka-confine for the second time around. Ang first niya to nga mensahe, nag-50-50 siya, bangon sa asin balatian, mga kabombo. So, sa ikadwa ni nga balik, at least nag-ayo-ayo na siya, kag gusto niya gani magpa-discharge kay luyag sa mga doktor nga ti na tanawon gid maybe through operation, no? Kung ano ang rason sa iya siniyang balatian, pero sila nga wala ko sang kwarta, mapa-discharge na lang ako. At least mayo-mayo naman siya, although nga according siya gusto niya lang gid nga magpahuway, no? Sa iya siniya
ginabatsyag nga balatian mga kabombo, no? Kay ara siya sa hospital, manong pa-discharge siya. So gusto niya, ginpanuwagan na diri ang sini nga amay. Ang sini nga tatay, si Sir Honorio Rosadino Cabrera. Yan sini nga tatay nga yara sa may barangay Antipolo sa Banwas ng Pontevedra, diri sa aton sini iya nga probinsya sang Negros Occidental. No, so kung nagapamati dira si Tatay Rosadino o kung si Tatay Honorio, no? Tatay Honorio Rosadino Cabrera. Palihog, no? Ulik di man ang imo sini iya nga pata, no, nga si Joseph Gary Rosadino. Kinaidlaw na siya sa imo kag gusto niya nga makitaan ka kung ano man na matabo siya sini kabuhi. Although nga positively do kanamit naman to sa iya sini nga tingog kahapon, no, kabay pa nga mag-ayos siya, no. Si Tatay Honorio Rosadino Cabrera sang barangay Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental. Gusto niya gid nga makita iya sini nga amay ara siya subong naka-confine about to be discharge kay siya mismo iya sini nga desisyon mapa-discharge na lang dira sa may East Avenue sa may Medical Center, no? Dito sa may Manila, mga kabombo. In fact, board siya dira sa may Barangay Tambo, no, sa Paranaque, mga kabombo. Pero gimpalin man siya kay wala siya inugbayad. So, ala siya subong sa may East Avenue Medical Center sa hospital. Kaya ginapanawagan niya man, wala labot sa iya sining amay nga si Honorio C. Rosadino. Ginapanawagan niya, or Honorio Rosadino Cabrera, ginapanawagan niya ang iya sini iya nga tiyo, no, nga yara sa Natividad sa Pangasinan nga nagatrabaho sa GMG Photoshop, no, tiyo yan na. Kag sumautod man ni tatay niya, kaya iya sini nga amay nga ara sa may Barangay Antipolo, Banwas ng Pontevedra, may mga kauturan, damo sila tuutod ang iya sining amay sa Samar, Leyte. In fact, ang Iloy, ang pamilya, no, sang iya sining nga Iloy, ni Joseph Gary, nakapamana ami sa ikaduwa nga husband dito karon niya sa Leyte, no? So ginapanawagan niya gid ini nga mga at the same time mga man bulig nga nakakita na siya sini nga amay, no? Sir Honorio C. Rosadino dira sa may Barangay Antipolo, Pontevedra, no? Gusto ka gid makita sa imo sining anak. Pwede ka mo kuno kaka-contact sa iya sa sini nga cell number, no? 0963-8462-065. Again, 0963-8462-065. By the way, importante man niyo nga reminders sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Good day, gid. It's gonna be a bright and happy day this coming February 28, this coming Monday morning, mga kabombo. Kay, sa aton si mga kabombo kag Star Nation, the moment is truth is here. Iga-award na sang Bombo Radio Philippines ang dalalagko nga mga papremyo para sa aton sin mga nangin grand draw winners sa 1, 2, Panalo promo part 20, no? Dumduman ninyo ang grand draw sang 1 to Panalo promo part 20 sang Bombo Radio kag sa Bombo Radio Philippines itong February or last December 25 rather, no? Last December 25, 2021 nga amo to ang naging pamaskwa sang Bombo Radio Philippines sa inyo nga ginlawag ang inyo si mangalan. This time mabato na ninyo ang inyo siniiya nga mga papremyo. This coming Monday, February 28, Lunes, alas 10 ang takna sa aga. No? May awarding kita this coming Monday, February 28, alas 10 ang takna sa aga. A total of 2 million pesos worth of cash prizes iga panagtag sang Bombo Radio Philippines. So sa grand draw na lang niya, pero dako-dako pag ini, no, sang time nga the duration of the promo, no, sa sulod sang 7 ka semana na kabombo, no? So sa grand draw nga mga winners ang iga panagtag may kabugusan nga total ang total o kung kabugusan nga papremyo 2 milyones ka pesos
nga worth of cash prizes, no? Cash prizes kaniya igapanghatag sa aton si mga winners. Sa manunduman, ang grand draw sang 1 to Panalo promo part 20 giniwat sa tong December 25 of last year 2021. Amo ini anay pamaskwa sang Bombo Radio Philippines sa inyo, no? Gani bantayan sa maabot nga Lunes, February 28 ang pagpanghatag na o kung pag-award sa mga matudtuon nga mga papremyo, no? Real prizes, mga kabombo. I-award naton ang matudtuod nga mga papremyo, cash prizes, sa mga matudtuod man nga mga winners. So kung nagdalaog, dili lamang sa Bombo Radio Philippines nga ang promo wala sang hocus pocus. It's all real, mga kabombo. It's not real, but it's real. No? Siyempre, hindi magpaperde ang Bombo Radio sa aging panghatag o iga panghatag nga mapapremyo. No, dalagkuan nga mapapremyo. Iga-award ang 1 milyon ka pesos, no? Kay may ginhimo kita nga millionaire. No, iga-award 1 milyon ka pesos bilang grand prize naton. Kag may iga-award man nga tag-1 or tag-1 ka 50,000 pesos nga para sa 4 ka mga winners. Nga 50,000 pesos worth of prizes sa 4 ka mga winners. Sa Luzon, may-ari man diri sa aton sa Visayas, may-ara sa Mindanao, kag sa NCR, National Capital Region, aga ayara man ang para sa guaranteed prizes naton sa 24 market areas. Mayara sang Bombo Radio kag Star FM stations. Nalakip kita dira, may ara kita 3 ka mga iga-award this coming Monday. First prize, 15,000 pesos na cash. Second prize, 10,000 pesos na cash. And third prize, 5,000 pesos na cash. No? Gani, ariho, ginapanawagan naton ang tanan nga mga winners nga magkadto sa estasyon sang Bombo Radio kag Star FM dili sa may 2nd floor, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Las 8 ang takna sa aga, palang ari na kamo diri ha, with your necessary gid mga pertinent papers, no, nga mga dokumento nga kinahanglan sa pagpamatuod nga kamo gid ang winners, no. Las 8 kinahanglan sa Monday morning ari na kamo diri. Although nga aton sini nga awarding alas 10 pang takna sa aga, kay may mga documentations pa before, no. Be here at 8 o'clock in the morning bangod magaulan naman ang dalagkuan nga mga cash prizes agud nga mangin malipayon ng mga pumuluyo sa tunga sang pandemic. In the midst of the pandemic, mga kabombo, ang Bombo Radio Philippines yati maulu-alibantarang inyo sini nga kabudlayan. Pinaagi sa aton si mga promos nga mga dalagko nga mga cash prizes ang ginapanghatag naton, no? So ginapanawagan naton ang aton si mga winners diri sa aton sa area of responsibility sa Bacolod City, Negros Occidental, no? Diri sa Bacolod especially, aton si first prize winner amo si Shady Ann Sion. Shady Ann Sion, ginapangnawagan ikaw taga Puro Cagaycay, Barangay 2, Bacolod City, nga ayan sining nga premyo nga pagabatunon this coming Monday, 15,000 pesos. Ayan sining nga winning entry ang proof of purchase niya, our Floretti Pawn Shop and Jewelry Store. Ang aton sa second prize winner nga magabaton sang 10,000 pesos na cash na gamit sang proof of purchase sa sining nga winning entry, Silver Swan, no, si Rona B. Villavert, no? Duha ka V. Rona B. Villavert sang 22T Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City. Aton si third prize winner ginapanawagan ta si Sofimar Lapuos sang Purok Santo Domingo, Barangay Halumanan, Bacolod City. Sofimar Lapuos, be here this coming Monday at 8 o'clock in the morning. Magabaton ikaw sa imo na nga premyo nga 5,000 ka pesos na cash. Kang iya sini nga proof of purchase again gamit sa nagabutan niya nga winning entry, of course, ang Rexona, mga kabombo. So, how about that? It's a date this coming Monday, February 28, 2022. Philippine Standard Time. Yari aneng aton sini iyang pila ka mga pahanumdom antes kita hatag sang kasaysayan ni Antonia, mga kabombo, kag sa aton si pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki, may premyo man kita o kung may promo man kita o kung wala, may premyo man kita o kung wala, padala ka mo sa inyo sini mga kasaysayan, no? Para nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon. Pero antes man naton nga bagasahon ang true to life story ni Antonia, yari anay pila ka mga pahanumdom, pahibalo. No, magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here
Pagkatapos, ginamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 39 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. Today is Saturday, no? TGIS, mga kabombo. By the way, good afternoon lang dira sa aton siniyang mga asuki sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Ang aton siniyang mga tagpalamati sa aton sini nga YouTube channel, yara si Ma'am Jovi Sargent, no? Ang aton sini nga Bombo International correspondent dira sa may New Zealand. Good day, Miss Jazz. Basi mag-roll call ka. Present na ko ha. Watching with you now with 3 emos nga heart. No? Salamat, Gid. Sa kay Ma'am Jovi Sargent, no? Thank you and give my regards to your loving husband. Subong man si Ma'am Isabel Cantila. Miss Jess, good afternoon. Happy weekend. God bless and more power to your program. Thank you so much, Isabel. J.R. Kiman. Good afternoon, Bombo Jazz. Gapamatigig ko si Imo. Ari ko galagaw sa may Barangay Maaw, Bago City, Baumayla ni si J.R. Kiman, kinagalagaw-lagaw. Agnes Espelita, ari ko nagapamati. Okay, thank you so much, Agnes. Abigail Marinas, good PM is just watching from Makati City. And Dayan Manalo, good afternoon sa imo, Dayan. No, salamat gid sa imo sinipag pagsuporta sa tanan nga mga programa sang Bombo Radio Bacolod. Si Dayan Manalo, isa man sa aton si mga avid listeners. Good afternoon, Miss Jazz. Good afternoon sa imo, Dayan. And Terry Calfoforo, watching from Dubai. Hello, Terry. O si Terry, nagalantaw sa gikan dira sa Dubai, no? So, good afternoon lang dira sa imo, Terry. Kag sa tanan nga mga
Filipino communities or mga Filipinos communities dira sa may Dubai, no? Good afternoon, no? Terry Calfoforo. Kag Melissa Denlos. Good PM. Nagalantaw ako from Poland. Wow! Dira sa may Poland. Si Melissa Denlos. Kag si Romery Telano. Listening your program from Sipala and also watching via Facebook Live and the YouTube channel. Kag subong man si Sir Eddie Laus. Good PM. Ari kami diri ni Nanay Isabel sa may Victoria City. Ate, sige. Antes natin pagbasaw ng kasaysayan ni Antonia sa Negros Occidental, mga kabombo, aton pamatian anong iya sini nga problema sa patag sang paghigugma, no? To the rescue kita kung ano ang problema ni Antonia, agud nga mabuligan naton siya. Nagalibog ay iya sini karon nga ulo, no? Sa iya sini problema sa patag sang paghigugma. But before that, Bombo Anthony, ari anay aton sini kahapon lamang. Today in History. Sa aton si World History, medyo ang aton sini nga balikan, dugay na ni, no? Mga 406 ka tuig na nakaligan. Hands up da, sino ang favorite parte sa science and astronomy specifically? No, sino da ang favorite niya nga subject parte sa astronomy? Abi, hands up. Oh, this is for you, for our young generations, aton si mga millennials, no? Generations Y, aka millennials, Gen Y. Kadto kita sa world history. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Pebrero 26, sa tuig 1616, imagine, no, ti malita man na iya kay kitaya rin natin katusubong sa tuig 2022. Bisan na tawo ako sang 1969 pero wala gid ko niya ka dugay-dugay pa kay 1616 to that time, no? Way back 1616, no? 406 ago. Abi ninyo mga kabombo, may natabo, no, sa patag sang talking about orbit, solar system, planets, etc., etc., no? About astronomy. Sa nasiling ko na. Abi ninyo, may natabo ni, no, dako kontrobersiya, bala. Controversial nga natabo, no? That was February 26 of 1616, sang formal nga ginban, no? Grabe, no? Gindumilian, ginban, sang kabugusan nga Roman Catholic Church, ang Italian astronomer, physicist kag engineer, I know nakabati na komunista iya siningalan because he is famous worldwide, no? Ginban ini siya, gindumilian ini siya sang Roman Catholic Church nga Italian astronomer, physicist kag engineer nga si Galileo Galilei. No, anong rason nga gindumilian siya kag ginban ining si Galileo Galilei? Ginban siya nga magtudlo angot sa ginapatihan sini kag ginsuportahan ang ini nga view, no, ni Galileo Galilei o kung pagpati nga ang planetang Earth, no, kung sa din aton ini nga planeta ang naga-orbit o kung nagalibot, no, sa sun o kung sa kay haring araw, mga kabombo, no, haring adlaw. Ti ini nga view ni Galileo Galilei, no, wala diri naga-upod ang Roman Catholic Church sa didto abi, no, sa ila lugar sa may Italy, mga kabombo, kay wala sila nagapati nga naga-revolve ang planet Earth naton sa kay sun, no? That's why ginban siya, no, sa sining view niya, labi na gid siya sini pagtudlo, no, kay ti astronomer inin si Galileo Galilei, ginban siya to nga magtudlo, no, nga amo ini ang ginapatihan niya. So gindumilian man siya sa simbahan Romano Katoliko nga pangapinan ang ini nga view that the earth orbits the sun. No, grabe, no, na 1616, that was the same date of today, February 26 of 1616. At least may nabaluan kita parte diri, mga kabombo, no? Sa manumduman naton si Galileo Galilei o kung si
Galileo di Vincenzo Buonaiuti di Galilei. No? Kabudlay sa esin nga ka Italian kabay. No? Galileo di Vincenzo Buonaiuti di Galilei. Sa kompleto nga ngalan, isa ini kakilala, no? Sa bugos nga kalibutan nga astronomer, physicist, engineer, kag kung kaisa gina-describe ni siya just like Rizal, no? Ang aton sila nga genius na si Rizal, polymath. When you say polymath, the genius in everything, no? Genius halos tanan nga bagay, he has that gift, no? To know everything, no? May ara siya sang ano ni kaalam sa tanan nga bagay. Polymath. Kag ini siya mga kabombo, ining si Galileo Galilei, tumandok ini sang Italian Principality sadto nga Duchy of Florence, labi na sa syudad sang Pisa sa Tuscany sa Central Italy. Dito sa pungsod Italia, no? Ang ini nga itabo sa pagban kay Galileo Galilei, nanging controversial ini sa amo nga tinion, kag ini ginatawag nga ang ining ginapatihan niya bala, ginatawag nga heliocentrism. Inong ining heliocentrism, kung magambal kita heliocentrism, isa ini ka modelo nga pananawa no kung pagpati ng aton planet Earth ang naga-orbit o kung nagatiyog sa haring araw o kung sa sun nga yara sa tunga sang universe, no, sa universo. Ang ini nga notion nga ang Earth naga-revolve around the sun, ang unang gin-proposed as early as 3rd century before Christ. So, kung 3rd century BC. Sang ancient Greek astronomer, mas may nauna ni nga amo ning yasin nga view nga nangin modelo man ni Galileo Galilei. Ang astronomer nga ni kag mathematician nga si Aristarchus of Samos, no? Aristarchus sa lugar nga Samos, no? Si Aristarchus of Samos amo ang nagpresentar kag nagplastar sang pinakauna nga ibaluan nga parte ini sa heliocentric model, no? That placed the sun at the center of the known universe with the earth revolving around the sun once a year and rotating about its axis once a day. So, amo ning ginapatihan. Sadto ang ininatabo kay Galileo Galilei nga trial kag condemnation, no? Sang Roman Inquisition ang nagsugod sa tong 1610 pa, no? 1610, dugay-dugay na gid, labi na gid sa tong 1633. Gin-prosecute o kung ginpasakan sang kaso sa korte, bangod lamang sa iya pagsuporta sa sining heliocentrism or the astronomical model in which the Earth and planets revolve around the sun at the center of the universe, no? Sa ulihi, ginpakigbato pagid ni Galileo Galilei ayan sinipagpati kung pagsuporta sa heliocentrism, no? Pinaagi siya ginimbento nga teleskopyo, remember nga mag-invent siya si Galileo Galilei nga telescope nga among gingamit niya sa pag-observe sang kawaan, no? Kaginhimo ini bilang dugang ebidensya sa iyang suportahan nga claim, mga kabombo. Nga kaupod na ang nagbulig man sa iya na si German astronomer kag mathematician na si Johannes Kepler na amo man ang nag-introduce sang elliptical orbits. Sa ulihi, sa pag-abot naman sang iban pa nga mga modern astronomers, no, may mga syempre samtang nga nagalipas ng panahon may mga panibag-o naman nga mga astronomers, no, mga mangin alamon sa patag sang siyensya kag sa patag sa astronomy. Kaangay na day William Herschel, German-born British astronomer ini, kag naging composer pa sang uli si William Herschel. Remember? Kag Friedrich Bessel, no? May kaugalingo naman sila ng mga observations that eventually it was realized that the sun, while near the so-called barycenter of the solar system, was not at any center of the universe. Para naman niya sa kay Herschel kag kay Bessel, ang sun, no, bangod sa kalapad-lapad sang universo sa solar system, no, beyond the solar system nga nalabot sang tao nga tun-an sa universe na gid, nila hindi niyang pinakatunga ang sun according naman sa sining nga mga astronomers, no? Sa ulihi napamatudan gid man nga naga-orbit ang aton planet Earth sa sun, no? Earth
takes about 365 days to orbit the sun. The orbit is an ellipse, but to make the math simpler, let's say it's a circle, no? So Earth's orbit is the circumference of a circle. Yes, ti ang moon niya nga naga-orbit gid man sa aton planet Earth, bangod ini siya amo ang only natural satellites ng aton planeta. May naga-orbit man sa aton ang moon o kun bulan, no? Kasi sino sa uli nga nakapamatuod man o kung naka-observe man sang sining observation kang nag-agree sa ginapatihan ng Aristarchus of Samos kag Galileo Galilei na naga-revolve gid man ang planet Earth sa sun. Ini siya amo si Nicolaus Copernicus o kung si Al Copernicus na isa man mismo ka Roman Catholic priest na nagikan sa Poland, mga kabombo. In 1515, a Polish priest named Nicolaus Copernicus proposed that the Earth was a planet like Venus or Saturn and that all planets circled the sun. No? Grabe, no? Grabe nga mga, at least, no, hasta ako niya yan, nagaka-learn diri, mga kabombo. Hellenic, ang ining ginatuwag bala nga, naga-orbit kita, no? Sa sun, ining ginatuwag bala nga, heliocentrism or Hellenecentrism, mga kabombo, no? By the way, ang kamaturan nagasiling lately, dugang ko ni, nga ang aton sining planet Earth nakalabot na mga kabombo sa pinakalapit nga punto sang sun, no? Siyempre, hindi kita pwede malabot sa sun kay grabe ni masunog ta, no? Did you know that the Earth reaches its closest point to the sun about 2 weeks after the December of 2021 solstice? Ini natabo mga kabombo ang pagkalapit naton sa sining nga sun sa kay Haring Adlaw sa nagligad nga January 4 of this year 2022, no? We call this point in Earth's orbit around the sun perihelion. Amo na ginatawag nga perihelion. Interestingly, we are closest to our fiery star in the winter and farthest away in the hot summer. Grabe, no? Wala kita kabalo sa January 4, 2022. Sinilang nakaligad nga Enero. Ara kita sa closest point sa adlaw, mga kabombo. Grabe. At least, no? For your information, FYI, labinigid sa aton si mga bagong henerasyon. Away itong aton si kahapon lamang today in history, ang matudtod nga kasaysayan, matudtod nga kahapon lamang sa aton sining world history, sa aton si Maragtas sa bugos na kalibutan. Kung may mga big events man diri sa Pilipinas, syempre, no, ginadulo man diri naton, especially yesterday, the 36th anniversary of the People Power EDSA Revolution, the Bloodless Revolt, which is our Philippine history. Wala kita sang panahon para sa aton siniyang nga today in history kay ang panahon ta nga nabilin ari na sa aton sining pinaka main menu, ang aton sining mayor, pinaka mayor. Kung may mayor, may pinaka mayor pagid. The main menu sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Your story, your true to life stories, no? Storya sa kabuhi, especially this month of February, no? 26 na kita subong, 26, 27, 28 na lang kaadlaw matapos na ang bulan sang paghigugma. Padala pagig kamo. Ibisan di na bulan sa pagigugma kung may ara ka mo eksperyensya sa gugma. The so-called powerful LOVE, ipaambit diri, okay? Ang kasaysayan ni Antonia, 37 years old, sa Negros Occidental. Iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Best Jazz. Si Ma'am Annabel Marhen, nagalantaw naman. Good afternoon sa imo, Ma'am Annabel Marhen, together with nalipat ko sa classmate ko sa college. Emily Galvan Argelias, and of course, si Muriel Lobaton Estrada. Good afternoon. Thank you so much, Ma'am Muriel Lobaton Estrada, sa Communication and Arts.
dira sa may University of Negros Occidental. Recoletos, you know, Arma Kabombo sa World Radio Day, no? Kita ang isa sa mga gin feature nila. Salamat gin. Tatak Recoleto. So, ari na mga kabombong aton siniya nga sulat. Si Antonia is 37 years old sa Negros Occidental. Ang iya sinikasaysay na ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon gid sa imo kag sa mga avid listeners sa imo program kahapon lamang. Just call me sa akon si first name Antonia. I'm 37 years old sa Negros Occidental. Miss Jazz, nagkagats ako nga magsulat kaga mag-share man sa akon sini nga story, especially ang akon sini nga love story. Isang una pa ako kuntani, Miss Jazz mag-share. Pero daw wala gid ako sang guts. Doon nahuya gid ako. But lately, kada pamati ko sa imo, naga-invite ka sa imo mga listeners nga magpadala ka mo sang love stories kay Month of Love na February. Antes pa man niya, Miss Just February 14, Valentine's Day, nagasulat-sulat na ko. I was trying to write sa ako love story, pero daw nahuya gid ako, Miss Jazz, no? Pero sa naghambal ka nga hindi mahuya-huya, no? I-share. Amoy ni Miss Jazz nga nakasulat gid man ako sa akong love story, kagkabay pa nga mabasahan mo. Gusto ko, Miss Jazz, nga pangayuan ko man at the same time sa ang advice gikan dira sa imo programa kahapon lamang. Ang akong sinikaron problema, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, since nga 37 years old na ako, daw, ara bala Miss Jazz, daw nangin pressure sa akon. Ang akong sining edad, nga kinanglan ko na gid magpamana. Kaya single pa ako subong at the age of 37. Kaya sa prangka nga sugilanon, may ara ako, Miss Jazz, ang pila ka mga nangin flings madsadto pero wala gid nangin seryoso. Sa subong, Miss Jazz, may ara ako sang seryoso gid nga nagapangaluyag sa akon. Kaga hindi na ako mahuya sa paghambal man, Miss Jazz, nga ining duhangan ni out of the 5 na sila kabilog, Miss Jazz, nga nagpangaluyag sa akon lately, pero ining duhangan ni amo gid ang nanamian ko. Amo nang rason ko nga ang nagsulat ako sa imo kay mapabulig ako sa imo kung sino ang dapat ko nagakaangay ko nga pilion. Wow! Siya na all! Kung ari ding akon siniya nga mga kaupdanan nga busy subong kay sa field. Ambot ko nagapamati man sila. Kay busy sila to gather news. Mga young people mahambal na sa dayon niya nga. Siya na all! Ang inigduwa ko ka mga nagapangaluyag sa akon, Miss Jazz. Ining una, tawagon ta lamang sa hayo nga si Luel. Ining Luel, Miss Jazz,